ay ilagay sa Alert Level 1 ang Metro Manila, ibig sabihin ay magiging 100% full capacity na yung operasyon ng mga establishmento. Okay, Bombo Raymond, may mga personalidad na nagsasabi na hindi tayo dapat maging kumpiyansa ng todo, Bombo Raymond. Although, pababa talaga yung trend, nakikita naman natin yung number of cases, daily cases. Pero sabi ng mga eksperto, baka dapat matuto tayo dun sa nakaraang pagkakataon kung saan naging kampante na yung mga tao at biglang lumobo yung bilang ng mga kaso, Bombo Raymond. So, mahirap din siguro na tuluyang tanggalin yung mga restrictions na yan, Bombo Raymond, knowing na may tinatawag tayong new normal at dun sa new normal, meron pa rin kaakibat ng mga paghihigpit, Bombo Raymond. Well, tama ka dyan, Bombo Dennis. Kung ilagay man tayo sa Alert Level 1, ay meron pa rin namang mga restrictions. Hindi pa rin naman lubusan na talagang wala ng face mask, face shield, o wala na yung mga minimum health standards o yung protocol. So, ipapatupad pa rin yan ng mga local government units, Bombo Dennis. At ang mga Pilipino naman na rin ay natututo na at kumbaga kusa na rin na nag-iingat. Kaya nga ngayon ay pababa na yung mga naitalang kaso at yun din yung mga bilang ng mga na-hospital, lalo pat marami na ay nabakunahan na at yung iba nga ay nagpapa-booster shots na, Bombo Dennis. Okay, pero yung arrival ng mga galing sa iba't ibang bansa, Bombo Raymond, ay sabi nung ilang mga doktor na rin yung nagsasabi na hindi naman dapat masyadong maluwag, Bombo Raymond. Pero yun na nga, tinatanggal na yung quarantine sa mga facilities sa Bombo Raymond. So paano ito? Kaakibat yung pag-iingat pero doon sa pagtanggap ng mga bisita natin. In fact, kahit yata yung mga dayuhan, pwede na, Bombo Raymond. Yes, that's right, Bombo Dennis. At kailangan pa rin naman na sila ay yung mga papasok, either foreign nationals o kaya yung mga OFWs, ay kailangan pa rin na sila ay fully vaccinated at saka ay meron silang ipapakita na negative RT-PCR result. At pagdating dito ay magsarili na lang sila monitor at kung meron sintomas ay saka sila mag-report. So kumbaga bahala rin yung mga LGUs dahil kahit naman nasasabihin na wala ng facility-based quarantine na mandatory, yung LGU na receiving party ay meron silang jurisdiction na i-monitor yung pupunta sa kanilang lugar, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaso naggulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, basta radyo, Bombo! Kinakailangan marinig ang boses ng mga manggagawa. Kailangan mabuo ang kapangyarihan dahil ang gobyernong ito ay atin. Ang bukas ay kailangan natin ang leader ng tama ay paglalaban at ang mali ay lalaban. Hangad kong ibalik ang mapagkaisang paglilingkod ng magbubuklod sa ating bansa. I do not run in promises. I run on sa ating pamahalaan na patuloy na nagsasamantala at nagnanakaw sa kaban ng bayan. Malapit na kayong magsama-sama. Ipaglalaban ko kayo hanggang dulo. Itataya ko ang lahat. Ibubuhos ko ang lahat na kayang ibuhos. Haharapin na ang tanong at isyu ng bayan. Ilalahad ang kani-kanilang plataforma at programa para sa taong bayan. Sama-sama nating kilatisin ang mga kandidatong tumatakbo sa pagkapangulo. Inimbitahan ang 6 sa kanila. Sino nga ba ang karapat-dapat na mamuno sa bansa? Panatas sa Bayan, the KBP Presidential Candidates Forum. Hatid sa inyo ng buong puwersa ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Moderated by Karen Davila from ABS-CBN and Rico Hizon from CNN Philippines. At mga panelists na magtatanong at bubusisi sa ating mga kandidato mula sa iba-ibang broadcast at digital news networks. Bombo Elmar mula sa Bombo Radio Philippines. Robbie Alampay mula sa One News. Dan Andrew Cura mula sa Far East Broadcasting Company. At Ed Lingao mula sa TV5. Makakasama rin natin ang iba-ibang miyembro ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas mula Luzon, Visayas at Mindanao. Panatas sa Bayan, the KBP Presidential Candidates Forum. Ngayong February 4, alas 9 ng umaga.
Mapapanood sa mahigit 300 estasyon ng radyo at telebisyon. Ang Panata sa Bayan, The Presidential Candidates Forum, ay hatid sa inyo ng Bombo Radio, Star FM at KBP. Atin pang mga karagdagang mga balita, nadagdagan pa ang bilang ng mga individual na inaresto ng Philippine National Police o PNP dahil sa paglabag ng mga ito sa ipinapatupad na gun ban sa buong bansa. Batay sa pinakahuling datos ng PNP, umabot na sa 567 ang bilang ng mga gun ban violators na kanilang naaresto. Nahuli ang nasa 20 sa mga ito na bago noong Lunes sa Maya Metro Manila, Central Luzon, Davao, Cagayan Valley, sa Bicol, Calabarzon at sa Western at Central Visayas. Sa kapareho ding araw ay nakumpiska ng mga otoridad ang nasa kabuang 21 na mga baril, 9 na deadly weapons at 71 mga bala. Magugunita na noong Enero 9 nang simula na ang pagpapatupad ng gun ban sa bansa na magtatagal naman hanggang sa pagtatapos ng panahon ng halalan sa pagsapit po yan ng buwan ng Hunyo 8 ng taong kasalukuyan. Ipinagbabawal sa ilalim ng COMELEC Resolution 10728 ang pagdadala ng baril sa labas ng bahay, lisensyado man o hindi, maliban na lamang kung nabigyan ng exemption ito ng mga kinaukulan at maharap sa 1 hanggang 6 na taong pagkakakulong ang sinumang mahuling lumabag dito. Huwag pa tayo ng mga pag-uulat mula sa ating mga kasamahan dahil yung mga nasa likod daw ng umano'y planong pagpatay kay Presidential Bet Bongbong Marcos ay natukoy na ng mga otoridad. Alamin natin ang follow-up report ni Bombo Gerald Ulep. Bombo Dennis, Bombo Ever, ibinunyag nga ng tagapagsalita ni Presidential Aspirant Bongbong Marcos na mayroon ng lead dito pa rin sa TikTok videos na nagbabantang papatayin itong dating senadora. Ayon kay Attorney Vic Rodriguez, itong tagapagsalita ni Marcos, base raw sa inisyal na investigasyon, ang grupong nasa likod ng banta kay Marcos ay ang mga grupo ng mga makakaliwang mga kabataan. Sinabi ni Rodriguez na ang youth-oriented group ay minsan na ring na-red tag ng militar. Para sa tagapagsalita ng dating senador ay sineseryoso daw nila itong naturang banta, kaya naman patuloy ang kanilang pakikipag-ugnayan sa Philippine National Police, itong ating pambansa pulisya maging sa Department of Justice. Hindi raw dapat gawing biro itong pagpatay dahil iisa lamang ang buhay ng isang tao at hindi dapat nabagbanta sa buhay ng isang tao. Kung maalala noong araw ng linggo ng ibunyag mismo ni Justice Secretary Menardo Guevara na nakatanggap ang mga ito ng tip na naglalahad na mayroon banta sa buhay itong naturang presidential bet. Agad naman itong agad ipinag-utos ni Guevara sa National Bureau of Investigation na iberipika ang naturang impormasyon. Sa ngayon, ayon naman sa PNP ay malapit na nilang matunton itong kinaroroonan nga ng mga individual na nag-upload ng video dito sa social media platform na TikTok para paragutin dito pa rin sa kanilang pagbabanta na patayin itong presidential bet. Kung maalala, hindi lamang itong si Marcos yung nakatanggap ng banta sa buhay, maging itong si Vice President Leni Robredo noon ay mayroon ding mga nakatanggap ng ganito. Sa panig ng Department of Justice at ang National Bureau of Investigation ay siniseryoso nila ito sapagkat yung banta na yan kung hindi nila seseryosohin ay baka magkatotoo. Kaya ang iniiwasan nila ngayon ay magkaroon ng damage dito sa mga banta ng ganyan. Though itong media platform na yan kung minsan ay source din ng mga maling impormasyon, yung mga ganitong bagay daw ay hindi dapat baliwalain, Bombo Dennis, Bombo Ever. Okay, Bombo Gerald, may mga hakbang ba na ginawa dito? Katulad na lamang ng paglalaan ng additional security personnel, Bombo Gerald. Kasi ngayon, nire-recall yung mga security mula sa PNP, no? May
may mga pagbabago doon sa hanay ng mga otoridad natin na nakatalaga doon sa iba't ibang mga personalities sa Bombo Gerald. So, anong mga plano ngayon? Dahil nga dito sa mga development na yan. Oo, Bobo Dennis, walang sinabi ngayon itong panig ng presidential bet maging ng Department of Justice at NBI kung mayroon silang idadagdag na security personnel dito sa mga ito, lalong-lalo na dito sa presidential bet na nakatanggap nga ng banta. Pero tinututukan naman ng mga otoridad itong naturang kaso para matunton sa lalong madaling panahon itong mga nag-upload ng video na yan na sinasabing araw-araw daw silang nagpupulong para pagplanuhan nga itong pagpaslang sa dating Senador Bombo Dennis. Okay. Curious lamang ako, Bombo Gerald. Same pattern ba o same na paraan yung naging pagbabanta kay dating Senador Marcos at kay BP Robredo, Bombo Gerald? Magkapareho ba ng klase ng mga threat yung natanggap nila? Oo, Bombo Dennis, sa social media. Pero itong kay Vice President Lady Robredo ay medyo matagal na ito. Itong kanyang natanggap na banta sa buhay noong katatapos pa lang nung or bago yung kanyang inaugurasyon noong 2016 nung sinasabing nagkaroon siya ng death threats noong June 30, 2016 pa yan. At hindi na kasi inilabas ng National Bureau of Investigation maging ng DOJ itong listahan ng mga personalidad, mga tumatakbo sa posisyon na nakakatanggap din ng banta. Hindi lang daw itong presidential bet, Bombo Dennis, yung nakakatanggap naman ng banta. Mayroon din yung ibang individual at yung ibang tumatakbo sa halalan yung kanilang binabantayan ngayon dahil nakakatanggap din ng naturang mga banta sa buhay. Ang pinipigilan kasi nila dito, Bombo Dennis, na mangyari talaga kung mayroon man. Parang yung bomb joke na lang ito dito sa mga paliparan. Kapag nagbiro ka ng may dala kang bomba dyan sa mga paliparan, kahit wala naman, huhuliin ka talaga. So parang ganito yung ginagawa ngayon ng mga otoridad, kahit hindi kumpirmado or kahit biro-biro lang yan, ay talagang huhuliin nila itong mga involved dito para mapanagot dito naman sa ating batas dito sa Pilipinas, Bombo Dennis. Okay, sige. Maraming salamat, Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Sa iba pang mga balita, magsasagawa naman ang Department of Social Welfare and Development o DSWD para sa magsasagawa ng evaluation para sa 500 pesos na social pension na iginagawad sa mga may hirap na senior citizen ng Pilipinas. Ayon kay DSWD Assistant Bureau Director Maricel Diloria, nasa 3.8 million kasi ng mga indigent seniors ang kasalukuyang saklaw ng naturang programa kung saan nakakatanggap ng mga buwanang social pension ang mga senior citizen ng 500 pesos. Anya, hindi sapat ang kasalukuyang rate na ito na 500 pesos bilang pension sa mga target na benepisyaryo para mapunan ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Subalit ang iginagawad anya na 500 pesos na ito ay bilang karagdagan lamang para sa gastusin ng mga beneficiary at hindi para mapunan ang lahat ng kanilang minimum na mga pangangailangan. Sa kabila pa rito, ayon kay Diloria, nasa proseso na anya ang DSWD para sa komprehensibong pagre-review ng naturang programa. Sa nakalipas na Agosto ng taong 2021, inaprubahan ng House of Representatives ang isang panukala na naglalayong taasan ang social pension ng mga indigent senior citizens ng hanggang 1,000 piso kada buwan. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, abangan humamaya sa atin pang mga dagdag na balita. Kung naalala ho ninyo yung isa sa mga hot topic o trending topic, yung bride na hindi mahalikan ng kanyang groom, naging trending ho ito, nausapan sa internet. Mamaya ho, may exclusive, may paglilinaw ho dyan yung kamag-anak ng mismong kinasal. Sa dagdag pa nating balita, naglunsad ang Department of Education ng isang programa na mag-aalok ng digital literacy training
para ho sa paglinang ng kakayahang makapagtrabaho ng mga senior high school na mga students at yung Uplan Tawid. Ito ho yung Technology Assisted Work Immersion Delivery na inilunsad ng DepEd kasama na ang tech firm na Clouds WFT at ang Microsoft, at may layunin ho na malinang ang digital literacy at software skills ng mga senior high school. Ayon nga kay Education Secretary Leonor Briones, magandaan niya itong oportunidad para sa senior high school students upang mapagtuunan ng pansin sila na magkaroon ho ng kakayahan na makapagtrabaho agad at mailapit doon sa mga employers para sa relevant industry immersions. Kaugnay nito, makikipag-partner naman ang kagawaran sa mga organisasyon mula sa information technology at business process management at finance industries para ho sa immersion ng mga mag-aaral. Ang pilot phase ng naturang programa ay sinimulan noong Nobyembre ng nakalipas na taon na magtatagal naman hanggang sa susunod na buwan. Samantala, ang Department of Public Ways and Highways naman ibinida ang kanilang mga naging proyekto sa kabila ng pandemya at libo-libong mga infrastructure projects ang kanilang nakumpleto. Yan at iba pang mga balita mula kay Bombo Annalise Soberano. Ipinagmalaki ng Department of Public Works and Highway ang kanilang mga naging accomplishments sa taong 2021. Partikular ang pagkumpleto sa mga nakalinyang mga infrastructure projects sa kabila ng hamon ng pandemya. Ayon kay DPWH Secretary Roger Mercado, ginawa nila ang lahat para maisakatuparan ang mga priority infrastructure projects ng pamahalaan. Ibinida rin ni Mercado na nasa 1.6 million Filipinos ang nabigyan ng trabaho sa taong 2021. Sinabi pa ng kalihim na hindi naging hadlang ang pandemya para makamit ng ahensya ang kanilang misyon na bigyan ng quality infrastructure ang sambayanang Filipino. Simula noong January hanggang December 2021, ang DPWH ay nakakumpleto ng construction, rehabilitation at improvements ng nasa 4,097 kilometers of roads, 510 bridges at 1,593 flood control structures. Pinangunahan din ng DPWH ang completion ng 4,244 classrooms at 82 school workshop buildings at iba pang mga school facilities. Nasa 108 evacuation centers naman ang nakumpleto ng ahensya sa iba't ibang parte ng bansa. Sa pagtatapos ng December 2021, ang DPWH ay nakapag-construct din ng 736 quarantine facilities na may 28,195 beds, 29 modular hospitals with 595 beds at 55 off-site dormitories para sa health workers na may 1,444 beds. Siniguro naman ng ahensya na ngayong 2022, lalo pa nilang pagsikapan na makumpleto ang mga nakalinyang mga infrastructure projects maging sa pagtugon sa iba't ibang sakuna na kakaharapin ng bansa. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 28 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Isinusulong ng Department of Science and Technology o DOST ang local production ng vaccine sa Pilipinas. Kaugnay nito, nagpahayag na ho ng suporta si DOST Secretary Fortunato Boy de la Peña para sa mga pagtatag ng Virology and Vaccine Institute of the Philippines. Anya, napakalaki ng populasyon ng ating bansa kung kaya't kailangan ng maraming mga bakuna, hindi lamang kontra sa kumakalat na virus dahil na rin may iba pang mga sakit na nagsusulputan lalo na sa panahon po na ito at kinakailangan pa rin ng flu vaccines. Ang pagkakaroon niya ng naturang institusyon ay mahalaga para sa pag-develop ng mga medisina at ng bakuna para sa mga hayop na rin. Ayon pa kay DOST Secretary de la Peña na sa pamamagitan ho ng Virology and Vaccine Institute, masusuri ang iba't ibang mga klase ng virus anuman ang pinanggalingan ho nito. Nauna nang inatasan ng Pangulong Rodrigo Duterte ang Kongreso na lumikha ng batas para sa pagtatatag ng Center for Disease Prevention and Control at yung Virology and Vaccine Institute of the Philippines.
Samantala naman, nagbabala si COMELEC Commissioner Rowena Guanzon laban sa mga bogus na food delivery order na ginagamit ang kanyang pangalan. Ginawa ni Guanzon ang naturang pahayag sa kanyang Twitter account kung saan batay sa Commissioner ay simula pa nung kagabi ay nagkaroon anya ng mga ilang insidente na may dumarating na mga bogus na food delivery orders sa Commission on Election na nakapangalan sa kanya. Anya, iniimbestigahan na ng kapulisan ang naturang insidente. Sa kapareho din anyang araw na sa mahigit 5,000 piso na halaga ng mga pagkain na nakapangalan kay Guanzon ang idineliver sa COMELEC main office sa Intramuros, Maynila. May mga napaulat na rin sa mga nagdaang mga taon hinggil sa mga scammer naman na ginagamit ang mga pangalan ng ibang mga government officials para sa kanilang bogus na food delivery orders. Oras natin, 30 minuto na. Makalipas ang alas 6 ng gabi. Kuha pa tayo ng mga dagdag na balita, mga kabombo. Ang Pilipinas ay nakapagtala raw ng pinakamataas na mortality rate sa taong 2021 ayon huyan sa POPCOM. At ano kaya ang inaasahan na magiging bilang naman ng populasyon para sa taong kasalukuyan? Alamin natin yan sa pag-uulat ni Bombo Jane Buna. Nag-ulat ang Pilipinas ng kabuang 768,504 na pagkamatay sa taong 2021. Ito ang pinakamataas na mortality rate na naitala sa bansa sa loob ng 63 taon base sa ulat ng Commission on Population and Development o POPCOM. Ang POPCOM ay nagbabase naman sa data mula sa Philippine Statistics Authority na nagsabi na ang mortality rate ng bansa sa unang 11 buwan ng taong 2021 ay nasa 6.98 bawat 1,000 Pilipino. Ibig sabihin, tumaas ng 25% kumpara sa 5.8 sa 1,000 noong taong 2020. Ang kabuang bilang ng mga rehistradong namatay sa taong 2021 ay nasa 768,504 na mas mataas ng 154,562 kaysa 2020. Tinatansya rin ni POPCOM Executive Director Juan Perez III na kapag naitala ang buong taon, ang 2021 na bilang ng mga namamatay ay magsasaad ng pinakamataas na taunang istatistika ng pagkamatay sa naitalang medikal na kasaysayan ng bansa. Ito anya ang pinakamaraming bilang simula post-World War II. Binanggit din na Executive Director ng huling pagkakataon ng bansa ay nakaranas ng parehong antas ng mortality rates ay noong 1958 hanggang 1959. Kung saan umabot ito sa pagitan ng 7.3 at 8.4. Ngunit sa oras na iyon ay 218,816 na Pilipino lamang ang naitalang patay. Samantala, iniulat din ng POPCOM na ang sakit sa puso ang nangungulang sanhi ng pagkamatay sa bansa. Habang ang COVID-19, parihong identified o unidentified ay ang pangalawang nangungunang sanhi ng kamatayan sa bansa. Mayroong 110,332 na pagkamatay sanhi ng ischemic heart disease sa karamihan ng bahagi ng 2021 kumpara sa 86,164 noong 2020. Ang COVID-19 sa kabilang banda ang pangalawa sa pinakamaraming sanhi ng pagkamatay para sa 75,285 na Pilipino ayon sa available na datos noong nakarang taon. Mas mataas kaysa 30,140 na pagkamatay mula Marso hanggang Disyembre taong 2020. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jane Buna nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Pinasalamatan naman ni PNP Chief Police General Leonardo Carlos ang Chinese community sa ligtas at mapayapang pagdiriwang ng Chinese New Year. Ayon kay General Carlos, hindi man naging kasing garbo ng mga selebrasyon bago magkaroon ng pandemya, ang pagdiriwang sa taong ito ay naging makabuluhan dahil walang anumang mga untoward incident ang iniulat sa buong bansa. Anya ang ilang mga Chinese temples na nagsagawa
pagsasagawa ng mga tradisyonal na ritual ay nagdesisyon na hindi magbukas sa publiko. Ikinatuwa din ng PNP chief ang kooperasyon ng Chinese community sa pagsunod sa health restrictions. Katulad din anya ng mga ipinatupad na alituntunin noong selebrasyon ng bagong taon kung saan nga diniscourage din ang mass gatherings dahil nga sa patuloy na banta ng COVID-19. Sa atin pong mga dagdag pang balita, oras mo muna mga kabombo, 34 na minuto na makalipas ang alas 6 ng gabi. Yung DepEd mga kabombo ay nilinaw ho na hindi galing sa kanila. Yung kumakalat ho ito na module na humihiling daw na nag-aatas doon sa mga estudyante mag-interview ng mga taong namuhay nung panahon ng pananakop ng mga Espanyol. At kaugnay niya, narito ang detalye ng report ni Bombo Marlene Pajernos. Binigyang linaw ng Department of Education na DepEd ang isang kumakalat na larawan ng isang DepEd module na humihiling sa mga mag-aaral na maghanap at mag-interview ng isang tao mula sa panahon ng mga Espanyol. Sa inilabas na pahayagan ng kagawaran ay sinabi nito na matapos itong sumailalim sa verification ng DepEd Error Watch ay napag-alaman na ang nasabing module ay hindi mula o gawa ng ahensya. Hindi rin nila ito sumailalim sa anumang pag-usuri ng alinmang opisina o tanggapan ng DepEd. Tiniyak naman ng kagawaran na kasalukuyan na silang gumagawa ng kaukulang investigasyon ukol dito at patuloy din ang kanilang pakikipag-ugnayan sa lahat ng mga concerned offices upang malaman ang pinagmulan ng nasabing module. Samantala, muli namang pinaalalahanan ng DepEd ang publiko na palaging maging mapanuri sa mga fake news at iba pang unverified information na kumakalat online. Nanawagan din ang kagawaran sa mga magulang at iba pang mga stakeholders nito na agad na makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan upang idulog ang mga issue patungkol sa mga learning modules. Maaari ring makipag-ugnayan ng mga ito sa DepEd Error Watch sa pamamagitan ng pagkapadala ng mensahe sa text, email at online. Ang DepEd Error Watch ay isang inisyatiba na inilunsad ng kagawaran noong buwan ng Oktubre noong nakaraang taon na layunin na subaybayan at bigyang aksyon ang mga concern sa mga module na ginagamit sa pag-aaral ng mga estudyante. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Update naman dahil inihain na ng mababang kapulungan ng Kongreso o Kamara ang panukalang nagbabawal sa mga employer at supervisor na tawagan o i-text ang kanilang mga empleyado kapag hindi or non-urgent work-related sa kanilang mga rest hour. Sa ilalim kasi ng House Bill number 10717 o ang Workers' Rest Law na isinumite ni Calamba City Representative Joaquin Chipico Jr. nakasaad na kung walang consent mula sa kanilang mga empleyado, ang isang employer, manager, supervisor ay pinagbabawalang gawin ang mga sumusunod sa oras ng pamamahinga ng kanilang mga empleyado. Una rito ang pagmandato sa empleyado na magtrabaho, pagpunta sa mga seminars, meetings, team building at iba pang aktibidad. At gayon din, ipinagbabawal ang pagtawag sa empleyado para sa work-related purposes sa pamamagitan ng email, phone, message at iba pang communication means maliban na lamang kung ito ay emergency o urgent. Nakapaloob naman sa naturang panukala na ang rest hours ay anumang period maliban sa oras ng trabaho ng isang empleyado. Ang mga lalabag naman ay kailangang i-compensate ang empleyado ng 1,000 piso kada oras ng trabaho na kanyang nirender. Sa explanatory note ng kongresista, lumalabas anya kasi sa pag-aaral na sa ilalim ng new normal, maraming mga manggagawa, partikular na ang mga nasa work from home arrangement, ay madalas nalagpas sa kanilang maximum hours na nagtatrabaho. Hindi anya ito maganda para sa mental health ng mga empleyado at maliban pa sa nasasakop pati na rin ang kanilang oras para sa kanilang pamilya. Oras natin mga kabombo, 38 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. At abangan mamaya mga kabombo, may update tayo. May mga nagtatanong kasi kung bakit daw napakaulan sa ilang bahagi po ng Visayas and Mindanao. May mga update pa rin ho tayo mamaya lamang.
Tinatayang aabot ho sa mahigit 5.7 na bilyong piso ang halaga ng mga illegal na droga ang nasabat ho ng National Capital Region Police Office o NCRPO. Mula ho yan Nobyembre 10 ng taong 2020 hanggang Enero 30 ng taong kasalukuyan. Sinabi ni NCRPO Chief Major General Vicente Dano Jr. na batay nga sa kanilang pinakahuling data ay nasa kabuuan na 24,684 na mga sospek ang kanilang naaresto mula sa 13,993 na anti-illegal drug operations na kanilang ikinasa sa rehiyon sa naturang mga araw. Nasa 863,911.24 grams ng shabu yung kanilang na-recover doon sa mga suspect. At mula ho yan sa kanilang mga operasyon na tinatayang may katumbas naman ho ito. Ito yung street value mga kabombo, nagkakahalaga ng 5,874,596,499.14 na kumpiska ho ito at hawak ng mga otoridad. At ayon pa sa opisyal, nasa 585,796.78 grams ng marijuana na tinatayang aabot naman ho ito mga kabombo ng 70,295,614. At yung iba pang mga klase ho ng droga, marami rin hong nasamsam. Nasa 15,923 grams naman yung ecstasy pills. Ito ho yung isa rin sa klase ng droga na mamahalin at ginagamit ng mga mayayaman umano. At may katumbas ho yan na 27,069,100 at nasa 286.13 grams naman ng cocaine. Umaabot naman ho ito mga kabombo sa 1.5 million na ang halaga. Katumbas ho yan ng naturang street value na binabanggit ho. Samantala, binigyang diin naman ni Danao na ang kahalagahan ng kampanyang ito ng gobyerno ay upang mapanatili pa rin ang kapayapaan at kaayusan sa buong Kamaynilaan at bigyang pagkilala ang pagsusumikap ng mga alagad ng batas sa pagpapaigting pa ng ipinapatupad na anti-narcotics drive ng pamahalaan. Bombo Weather Update. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, extension pa rin ho ng low pressure area ang nakakapekto sa ating bansa at hindi ho ito direkta na yung low pressure area. Sapagkat wala pa ho sa loob ng Philippine Area of Responsibility ang naturang namumuon sama ng panahon. Ito'y nananatili ho sa mahigit 2,000 kilometro pa rin ang layo sa ating landmass. Pero nagdadala na ho ito ng mga pag-ulan dahil sa kanyang trough o extension. At ang mga lugar ho na apektado ngayon ng naturang trough ng LPA, yung Davao Region, yung Surigao del Sur at Sarangani. Habang yung share line, ito naman ho mga kabombo, yung parang linya ito ng kaulapan at may kasamang magkakaibang temperatura ho ng hangin. Ito ho'y nararanasan dyan sa Bicol Region, lalawigan ng Quezon, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, Romblon, Marinduque, Aklan at Antique. Mga lugar na ating nabanggit ay posibleng makaranas ho ng mga pagbaha at posibleng pagguho ng lupa dahil pa rin sa malalakas na pag-ulan na aasahan sa naturang bahagi ng ating bansa. Samantala, dumako naman tayo mula sa mga probinsya. Higit 1 milyong piso na halaga ng droga ang nakumpiska sa isinagawang buy-bust operation doon po sa May Cebu at magpinsan po ang naaresto. May detalye pa dyan ng Star FM Cebu. Sa kulungan ng bagsak ng magpinsan matapos makumpiska ang mahigit 1 milyong halaga ng hinihinalang shabu sa isinagawang buy-bust operation kaninang madaling araw sa Purok Nara 5, Barangay Tayod sa bayan ng Liloan, Cebu. Kinilala ang mga naresto na sina Tommy Monleon, 28 anyos, na kabilang sa mga listahan ng high-value individual, at Romnick Monleon, 29 anyos, isang construction worker. Nakumpiska mula sa mga naarestong suspect ang 150 na gramo ng hinihinalang shabu na tinatayang nagkakahalaga ng
umabot sa 1,020,000 pesos. Nakadetain na ngayon sa Liloan Police Station ng mga suspect at nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Embry nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Isa hong naging trending topic nitong nakalipas na araw lamang, yung ikinakasal pero iwas ng iwas yung bride na magpahalik sa kanyang groom. Alamin ho natin kung ano nga bang kwento nakapaloob ho dito. Alamin natin yan sa panayam ng Bombo Radio, Jansan. Nilinaw ni Jessie Lamsin ang nag-upload ng video kaugnay sa bride na ayaw magpahalik sa kanyang groom na hindi pinilit ang babae na magpakasal. Sa panayam ng Bombo Radio Jensen kay Lamsin, kanyang inihayag na mahigit na 1 taon na magkarelasyon ang dalawa bago nagpakasal. Ang babae ay isang membro ng indigenous community na residente ng San Isidro, Davao del Norte. Ayon kay Lamsin na sa kanyang pakipag-usap sa babae, inamin nito na mula nang sila ay magkarelasyon ni Victor ay hindi pa nakahalik ang lalaki sa kanya. Si Victor ang first love ni Wina na pinakaunang boyfriend dito. Hindi rin alam ng babae na may eksena sa kasal na dapat halikan ng groom ang bride. Sa paglalarawan pa ni Lamsin na isang mahiyain at inosenteng babae si Wina at makaalis lang sa kanilang bahay kung mag-withdraw ng pera bilang benepisyaryo ng pantawid ng Pamilyang Pilipino Program or 4Ps at hindi rin exposed sa mga bagong pangyayari sa ngayon. Hindi rin umano nagtaka ang pare sa nangyari dahil alam niya ang love story ng dalawa at kanyang kapatid ang groom. Ang bride ay 18 years old at bunso sa 8 magkakapatid habang ang groom ay 34 years old na nagtatrabaho sa isang mall sa Davao del Norte. Siya ay isang mandaya and litinyo. Ang isang babae na tinatawag, masasabi nating dalagang Filipina, isang babae na medyo isente po. Ang kanilang status sa buhay ay medyo mahirap lang. Yung bahay nila is kubo lang. So wala silang time, wala silang time na kahit pupunta naman lang ng city every month, every week. Kung minsan lang po makakapunta ng city kapag may time na kukuha ng 4Ps. At saka yung medyo mahiyain si Wena. Ang pahayag ni Jessie Lamsin sa panayam ng Bombo Radio Jansan. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Jansan. Bombo Edna Mendoza para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, ang consistent #1 sa Jansan, basta radyo. Bombo! Samantala naman, nasa 2 ang patay kasama ang isang guro sa nangyaring banggaan ng motorsiklo at tricycle doon sa Zamboanga del Norte. Alamin ang buong detalye mula sa Star FM Dipolog. Patay ang 2 katao matapos ang nangyaring banggaan ng tricycle at motorsiklo sa Barangay Dilawa, Pinyan, Zamboanga del Norte. Kinilala ang mga biktima na sina Yolando Lacchio, 52 anyos, isang guro, driver ng tricycle, at Berwin Wong, 21 anyos, driver naman ng motorsiklo. Sa inisyal na investigasyon ng Pinyan PNP, pareho manong binabaybay ng dalawa ang nasabing daan patungong Sergio Osmeña nang biglang mag-left turn ng biktimang si Lacchio, dahilan na nabangga ito ng kasunod na motorsiklo na minamaneho naman ni Wong na noon ay mabilis rin ang pagpapatakbo. Sa lakas ng impact ay parehong napuruhan ng dalawa na agad namang isinugod sa pagamutan, ngunit idineklarang dead on arrival si Lacchio habang si Wong ay binawian din ng buhay habang ginagamot. Patuloy naman ang ginagawang investigasyon ng Pinyan PNP sa nasabing insidente. Para sa Bombo Network News, mula rito sa impila ng Star FM Dipolog, Star DJ Echo White nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Abangan pa mamaya mga kabombo sa ating balitang palakasan, si Heidelin Diaz na gold medalist ng Tokyo Olympics gagawaran daw ng panibago na namang mga pagkilala. Samantala, ang PNP dyan sa Western Visayas nakakumpiska raw ng mahigit 1 milyong pisong halaga ng ipinagbabawal na gamot at one-time big time yung isinagawang drug buy-bust operation. May balita ang Bombo Radio Iloilo. Tinuturing ng major accomplishment ng Police Regional Office 6 ang matagumpay na operasyon ng Regional Police Drug Enforcement Unit o RPDEU na nagresulta sa pagkakakumpiska ng mahigit 1.1 million pesos na halaga ng ilegal na droga sa loob lang ng isang araw. Sa panayam ng Bombo Radio kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis,
Spokesperson ng PRO6, sinabi nito na 8 drug suspects ang naaresto sa separadong mga operasyon sa operasyon sa Zone 3 Barangay Santo Niño Norte, Arevalo, Iloilo City. 6 ang mga nahuli, kabilang na isang barangay kagawad kung saan 26 na sachet ng suspected shabu na nagkakahalaga ng 374,000 pesos ang nakuha mula sa kanila. Samantala sa operasyon naman sa Bacolod City, 2 high-value individuals ang nahuli sa barangay Mandalagan, Bacolod City. Kabuang 110 grams naman ng shabu ang nakumpiska sa kanila at nagkakahalaga ng 748,000 pesos. Kasong paglabag sa Republic Act 9165 o the Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang kakaharapin ng mga arestado. Nagkandak po ng successful buy-bust operation last January 30, 2022 sa Barangay Santo Niño Norte, Arevalo, Iloilo City. A total of 55 grams of suspected shabu ang ating pong na-recover with a standard drug price of 374,000 po. And also sa Bacolod City, and may standard drug price po ito na more or less 748,000 po. Si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Balita mula dito sa Bombo Radyo, Iloilo. Ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa Pambansa Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo! Ang itinapong baril naman at shabu ng riding in tandem sa Maya checkpoint na sabat ng otoridad doon sa Maguindanao. Tinutukan po yan ng Star FM Zamboanga. Itinapo ng riding in tandem sa Comelec checkpoint ang isang paper bag na naglalaman ng baril at pinaniniwala ang shabu sa Maguindanao. Itinapo ng nasabing mga sospek na sakay sa motor ang dalang paper bags sa gitna ng kalsada na kung saan malapit sa PNP checkpoint sa Barangay Poblasyon, Mangudadatu, Maguindanao. Ayon naman sa otoridad ay umanong papasok sana sa bayan ng Mangudadatu na mula sa Tantangan, South Cotabato ang mga sospek nang makita ang PNP checkpoint at itinapon na lamang ang paper bag at tumakas. Agad namang binuksan ng mga otoridad ang nasabing paper bag at nadiskubre ang isang Uzi assault submachine pistol, isang magazine, 2 pakete ng pinaniniwalaang shabu at drug paraphernalias. Samantala, sinigurado naman ng Mangudadatu PNP na mas paiigtingin nila ang kanilang simultaneous anti-criminality law enforcement operation upang mapigilan ang pagpasok ng anumang krimen sa nasabing bayan. At yan ang ulat mula rito sa himpilan ng 93.9 Star FM Zamboanga. Ito si Star DJ Barbie nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at number 1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Magpapadala na ang Amerika ng warship at fighter jets nito upang tulungan ang United Arab Emirates matapos nga ang ilang serye ng missile attack na pinakawalan sa Gulf State mula sa Houthi rebels ng Yemen. Sa isang telephone call, sinabi ni Defense Secretary Lloyd Austin kay Abu Dhabi Crown Prince Mohammed bin Zayed Al Nahyan na magpapadala rin ang US ng missile destroyer, ang USS Cole, para makipag-alyado na rin sa UAE Navy para maglunsad ng port call sa Abu Dhabi. Kaugnay pa rito, magdideploy din ng Amerika ng 5th generation fighter planes sa UAE. Sinabi din ni Austin na patuloy ang pagbibigay ng Amerika ng early warning intelligence at gayon din ang pakikipagtulungan sa air defense. Noong ngang araw ng Lunes nang ma-intercept ng UAE ang missile attack kasabay ng pagbisita ng Pangulo ng Israel sa naturang bansa. Maalala na sumiklab ang civil war sa Yemen noong taong 2014 matapos na masakop ng Houthi group ang Sana, dahilan para pumagitna na ang Saudi-led forces. Bombo Sports News. Nalampasan ni Milwaukee Bucks superstar Giannis Antetokounmpo ang NBA legend na si Michael Jordan sa All-Star Game o all-time list ng mga players na nagtala ng pinakamaraming triple-double performance. Nabot ni Giannis ang milestone matapos na talunin nila kanina ang Washington Wizards sa score na 112-98. Hindi nagpaawat ang tinaguriang Greek Freak sa kanyang pagdomina sa laro ng kumamada ng 33 points, 15 rebounds at 11 assists. Ito na ang pang-29 na triple-double ni Giannis
sa kanyang career para pumwesto siya sa pang-18 sa listahan sa kasaysayan ng NBA. Kung maalala mga kabombo, dati na rin tinanghal na back-to-back MVP ng liga itong si Giannis Antetokounmpo. Samantala, inaasahan naman na mapupunta kay Pinay Olympian Heidelin Diaz ang prestigyosong Athlete of the Year Award na gagawad ng Philippine Sports Writers Association o PSA. Yan ay gagawin sa susunod na buwan. Ang PSA ang itinuturing na oldest sports media organization dito sa ating bansa. Ang grand celebration sa traditional annual awards night ay bilang pagbibigay-pugay na rin sa mga atleta na nagbigay ng karangalan sa ating bansa sa kabila ng dinaranas na krisis sa pandemya. Kung maalala mga kabombo, halos 100 taon din bago nasungkit ng Pilipinas ang unang gold medal sa Olimpiada. Ang iba pang mga atleta na bibigyan din ng pagkilala ay sina US Women's Open Champion Yuka Saso, World Gymnastics Champion Carlos Yulo, Tokyo Olympic Silver Medalist Nesty Petesio at Carlo Paalam. Gayon din mga kabombo, ang Olympic Bronze Medalist na si Yumir Marshall at US Open Champion na si Carlo Biado, Tennis Grand Slam winner na si Alex Yala at ang weight boxing champion na si Nonito Donaire Jr. Sa atin pang dagdag na balita, ang Filipino Muay Thai athlete na si Philip Delarmino pasok daw ho ito sa top 10 bilang World Games Athlete of the Year 2021. May pag-uulat dyan ng Star FM Iloilo. Pasok sa top 10 ng Filipino Muay Thai athlete na si Philip Delarmino sa World Games Athlete of the Year 2021. Ito'y mula sa 24 na mga nominado mula sa iba't ibang larangan mula sa iba't ibang bahagi ng mundo. Habang napili naman bilang World Games Athlete of the Year 2021 sa pamamagitan ng botohan ay si PR Shrehesh ng India. Si PR Shrehesh ay isang hockey goalkeeper. Second place naman si Alberto Heneth Lopez, isang sport climber mula sa Espanya, at ang nakakuha na ika-3 pwesto ay si Michelle Giordano, isang wushu martial arts artist mula sa Italy. May tuturing na tutuong ambassador sa larangan ng palakasan si Shrehesh, lalo na para sa International Hockey Federation. Naiboto nito bilang Goalkeeper of the Year ng International Hockey Federation dahil sa kanyang exceptional na performance sa 2020 Olympic Games sa Tokyo, Japan. Dahil rin sa pagiging masigasig ni Shrehesh ay nakuha ng India ang kanilang kauna-unahang Olympic hockey medal sa loob ng 41 taon. Mula sa 99.5 Star FM Iloilo, ito po si Star DJ Chen nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Kampo ng aktor na si Enchong D naman nilinaw na hindi umiiwas ang aktor na maaresto kasunod ng tahimik nitong paghain ng piyansa para sa 1 bilyong piso na kasong libel. May chika si Bombones kaya Biab Mercado. Walang balak si Enchong D na takasan ang kinakaharap na kasong libel na inihain ng isang politiko. Depensa ito ng mga abogado ng 33-year-old actor matapos maakusahan na umano'y tinatakasan ang kaso kasunod ng biglang pagtungo sa NBI nitong January 31. Dito ay naghain ng 48,000 pesos na piyansa si Enchong o Ernest Lorenzo sa tunay na buhay para sa pansamantala niyang kalayaan sa gitna ng inilabas ng warrant of arrest laban sa kanya bago pa man ang Chinese New Year holiday kahapon. Pagtitiyak pa ng panig ni D, abala lamang sa career commitments sa kanilang kliyente at nirerespeto nito ang batas kaya voluntaryong humarap sa NBI. Noong nakaraang buwan ng bumungad sa 2022 ni Enchong, ang kontrobersya kung saan nakitaan ang probable cause o sapat na basehan ng prosecutors ng Davao Occidental ang reklamong paninirang puri ni Congresswoman Claudine Bautista Lim. Ugat nito ay matapos punahin niya ang anyay lavish wedding ng kongresista sa Balesin noong pang-Agosto ng nakaraang taon, gayong may pandemya raw. Yan ang latest chika. Ito si Bombones kaya Biab Mercado nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Business News. Nahigitan pa ng Bureau of Customs ang kanilang collection target para sa buwan ng Enero ng taong kasalukuyan na 6.035 billion pesos.
Sa isang pahayag ho na inilabas ng naturang ahensya, nakakolekta ito ng kabuuan na 58.158 billion noong nakaraang buwan at 11.58% na mas mataas ito kumpara dun ho sa target na 52.123 billion para sa naturang buwan. Ayon nga sa customs ay nasa 14 sa 17 mga collection districts ang nakakuha ng target. Kabilang na ang Port of San Fernando, Port of Manila, International Container Terminal at yung Batangas, Legazpi, Iloilo, Cebu, Siargao, Zamboanga, Davao, Subic, Clark, Apari at yung Limay dyan sa Bataan. Samantala, noong nakaraang taon naman mga kabombo ay nalampasan din ng ahensya ng 4.7% ang kanilang annual revenue collection target na may katumbaso na 29.036 billion pesos kung saan ay nakakolekta ito ng nasa kabuuan na 645.785 billion pesos kumpara sa target nito na mahigit 600 bilyong piso. Iniugnay ng BOC ang positive revenue collection performance sa naging malaking improvement sa valuation. Mas pinagting daw ang enforcement laban sa mga illegal na importasyon at nagkaroon din ho ng mga paghihigpit sa iba pang mga patakaran sa naturang ahensya. Kaya naman naging mabunga ang kanilang ginagawa sa gitna ng kinakaharap ng Pilipinas na global health crisis. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nagabang naman sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies, naitala mga kabombo ang mas lumakas na halaga ng piso. Ito ho ay nagtala ng 51 pesos 13 centavos. Ang Singaporean dollar 37 pesos 91 centavos at yung Hong Kong dollar 6 pesos 56 centavos at yung euro ay 57 pesos 64 centavos at Saudi Arabian Rial ay 13 pesos 63 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos ang Bombo Radio Philippines, nag-aanyaya po sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito po ang Orasyo Emperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. At yan ang ating mga balita. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo!
5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Radyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 5 minutos sa nakaligad sa takna alas 7 sa gabi. Mayong gabi sa Radsang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nag-apply na para tuntunan, Zona Libre. Karon niya daw sang Martes sa okon sang Miyerkules sa petsa 2 sa bulan sa Pebrero 2022. Sa aton sining pagpalagad sa aton nga paglop na sa karon nga gabi may kupod na ang inyo sining alagad si Bombo Ponce Espino. Top kita alas sa 9 ang takna sining nga gabi sa pagadulog sa kapagpatpat sa pinakamadragwan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwas ng pungsod, pinakamadragwan nga mga balita sa patag sa Nampang, kag sa artista. Siyempre kita pag-aupdan man sang bugos ng puwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters, aton sa rin nga mga Bombo Correspondents, Bombo Volunteers, nga maghatag man sa pinakamadragwan nga mga balita, pinakauli nga ma-report nga nagkalanabo assign sa resitag sa Cameras of Responsibility. Antes ang tanan pagtameta sa aton sa rin nga makautura matanga Pramatita Road, mga pinanggatang nga managrense kag mabakulod noon nga dito sa luwas nga pungsod, nga nagalantaw karapati sa aton pinagi sa Facebook. Pinagi man sa aton official fanpage ang Bombo Radio Bacolod, kag siyempre sa aton man sa rin nga matag Pramati sa YouTube. Live nga makitaan ka pamatian sa Facebook, no, sa digital platforms. Mga palatuntunan sa Bombo Radio Bacolod from sign on to sign off, no, kag of course ang pagpapati man naton sa mga dekalidad nga drama. So welcome na sa pagparagad sa pang Miyerkules sining edisyon sang Zona Libre. Sa gihapon diri kita sa bulan sang pagigugma. Ilan na lang, no, 12 na lang kadlong nabilin Valentine's Day na. Diri karon sa aton sa ring nga at the same time sa aton sa ring nga mga kabombo. Ato labing talopang doon pinakabadragwanta nga mga balita, no, sa ato sa ring nga pagpangalagad sa mga top stories of the day. Ang mga dalagwan aton sa ring nga makabaran nga mga balita lokal. Ang Bacolod Comelec kahad nga sa Attorney Rivo Sorbito ga panawagan sa mga kandidato nga kaksona ang oversize nga mga campaign material sa pagsugod sang campaign period sa Pebrero 8 sa national position sa mga kabanan, pero ting lokal sa Marso 25 pa. Masugod ang kampanya diri sa lokal, no, 45 days before election. So March 25 to May 8 of 2022. So di mga politiko na nga nagabalandra, no, sang dalagko nila nga mga tarpaulins kay siyempre ibang gani billboards na gid. Domdoman nyo sang una nga ang billboard diri ang makabanan nga gin pakakasman, no, ni Comelec Commissioner Attorney Rowena Guanzon diri sa aton sa bahin sa area sa Mandalagan, no, ginakadtuan ginaigali sang kwan sang Commission on Election sa kagkakason ang ining mga billboards kay di nga allow diri ang makabanan, no, so kwan na ding allow dapat, no, nang kwan nang 2x3 wala nang allowed nga size, so di ba, no, so ti nakamarasmas na kamo ibanda nga daw magawa sa panit nila makabanan kay ginabaklas ang mga bilbo o ang mga tarpaulin ti are, no, tagaan ta kamo leksyon para gati magmanton man kamo kaya kabudlay man nga ti magsagad pag kita iya ka kwan, no, ka debatihay, debate lagi ta nga debate pero ang ending ya galiti illegal kag make sure man nga magbutang kamo mga tarpaulin ninyo ang hindi bala delikado sa aton sering nga mga pumuluyo. Di sige, no, sa dili makabanan balontan to na karon sa report yan ni Bombo Ann Sindol Sorilla diri man sa aton sering nga pagpaalagad. Samtang duga pa sa diri nga babalita iya makabanan diri man sa aton sering nga palatuntunan. Report karon nagikan sa Bahay sa Negros Occidental Provincial Capital sa kay Bombo Dines Sorbica. Biyahe sa aeroplano padulong sa probinsya nagapabilin sa isa ka trip kada adlaw.
Pisar pa iya makabaran nga ti ginhangyo na diri sang airline company. No, sa gobernador sa probinsya sa Negros Occidental, Governor Bong Lacson, kadugangan ang biyahe sang mga eroplano pero daw ay ginapasugtan. Sa saring ti are pa kita iya makabaran sa bahin sang alert level 3. So di dapat mapaghalong magkita diri makabaran. So pwede tagid yang pwede tagid yang kontrolon ang mga biyahe sa mga eroplano, maraga pa uli naton nga makauturan mga returning residents naton, no, kag mga ROF, no, diri sa may bahin sang sa bahin sang probinsya sa Negros Occidental. No, so kag at the same time ti karon report na ni Bombo Dennis Rubica, may ara man ta karon iya makabaran sang interview, no, sa kay Dr. Sipar Gerhard Kailian aton siring commander, no, sang Provincial Incident Management Team diri sa may bahin niya sang syudad sa probinsya sang Negros Occidental. No, so hibaloonin naton iya makabaran diri man sa ato siring pagpalagad, no, ang dugang preparasyon kay duman ninyo nagliga kahapon, no, kay ginpahayag ati may 7 manya kamakaso sa Omicron variant iya makabaran ang record sa probinsya sa Negros Occidental. No, so ano ang mga dugang nga panumdum diri iya makabaran sang aton nga incident commander sang PIMT. No, samtang dugang pa sa diri nga babalita ka mga impormasyon kay naman, no, sang hapon o kon sang aga ginpamunuan man sa aton sa ring alkalde o kon gobernador sa probinsya sa Negros Occidental, Governor Bong Lacson ang pagpanagtag sa mga construction materials, no, sa mga utod naton nga ti ara iya makabaran nga nahalitan sang Bagyo Odette. Dito naman nga natabo iya makabaran sa bahay sa Banwa sang Ilog. Kag duga pa isa din nga mabayta ka mga pormasyon, no, diri sa aton sa nga palatuntunan. Ang report makaroon ni Bombo Carla Defensor 142 na, no, ka mga katapo sa rebelding New People's Army, no, sa diri makabanan ang neutralize, no, sa makatapo iya sa militar sa bilog nga Western Visayas or sakop diri makabanan sang 3rd ID. No, so ibalota na ko sa interview sa kay Brigadier sa kay Major General Benedict Arevalo. Samtang duga pa isa diri nga mabalita ka may impormasyon diri man sa aton sa ring palatuntunan latest nga COVID data, no, diri sa aton sa babayan sa Western Visayas. So naka-record na kita karon iya makabaran, no, sang 102 ka kaso. Ang syudad sa Bacolod naka-record sang 102 ka makaso, samtang ang probinsya sang Negros Occidental nagnubo 71 na lang ang kaso sa probinsya. Bilog nga kaso sa Western Visayas ara nag-ampak sa 684 nga nagdubo na nga naganubo ang aton sa iya nga kaso. By February o kung sini nga bulan sa Pebrero, naman nga nasiling naton nga ti amat-amat na. No, nagadubo ang aton sa nga kaso ti ang bilog iya gani nga pungsod Pilipinas kulang tawon naton ang record iya makabaran sa bahin sa bilog sa pungsod Pilipinas ang kaso naglambot lang sa 7,661. 24.8% ang positivity rate, no, sang aton sa makabaran nga kaso subong nga adlaw. No, so nubo na kita, no, sa makabaran naga-enjoy na kita, no, sang sining pagnubo sang kaso pero ti ang Omicron variant, no, makabaran ti nagapang halit na ni subong sa aton. Pero hindi ka mo magkabalaka kay ti ang Omicron variant, no, although dasig ng transmission sini pero mild lang ang maging epekto sini sa aton nga kalawasan. Sige, sorihan nato na karon diri sa aton sini nga pagpalagad. Kag syempre, no, mga dalakuan man nga mga balita national dugang, ti base maka-update kita karon, no, kay da nag-okay naman to. Si Commissioner Wena Guanzon, no, sa dito makabanan sa bahin sang iyang pagretiro subong sining daw. No, as Comelec Commissioner pero daw ay gid na pagwa iya makabanan ang desisyon sang butuhay iya makabanan sa bahin sang aton sining First Division
sang Commission on Elections. So ano ang matabo sini, no? So ti ang boto ni Guanzon nga nagapabor sa disqualification, no, ni Bongbong Marcos manginvalid pabalayhan, or ti ang i-cater nga boto iya makabanan ang iga-appoint, no, nga Comelec Commissioner dira sa Commission on Elections sang presidente sang Pungsod Pilipinas. Ti kadungan sang iya sining retirement iya makabanan ti ginprank pa siya sa mga food deliveries, no, sa iya sining last day sa bahin sang Commission on Elections sa Konsa Comelec. No, nga kung sini sobra kuno 5,000 ang presyo sa makabanan sang ipang deliver, no, nga mga pagkaon sa iya sining nga talatapan, no, nga kaluluoy nga mga kuani ng food delivery drivers, no, nga manabon ko ay ginbayran. Pero may isa kuno to iya makabanan ka kuan, may isa kuno to ka netizen nga nagbayad. Ding iban lain naman paghangop nila sa hindi flat man na nila para kuno pakuha-kuha sang simpatiya da, no, kag of course sa dili makabanan obra kuno sang dilawan kag pinklawan. Ti kabalo naman kita sang gusot ni nila na Commissioner Firolino. Kaya ginakuno-kuno nga amo kuno ya ang uyab-uyab sa isa ka senador. Nga ginatumod ni Commissioner Guanzon, anay Commissioner Guanzon nga amo kuno ang sa likod sa pagpa-delay sa pagpagwa sang resolusyon, no, sa first division sa desisyon sa disqualification case kag cancellation sa COC ni former Senator Ferdinand Bongbong Marcos. Kung pambalon pa si Commissioner Guanzon, no, konbiktado si Marcos kay ti way kapasawan wala nagbayad iya makabanan sang iya sining tax o sadto pa nga gobernador siya sang Ilocos kon sang Ilocos, no, so ti amo ni sa iya makabanan kag syempre ti dugang pa sir diri nga singa ti sang una nga amay niya presidente gobernador siya, no, way pa sa iya nagbayad sa iya singa buwis, no, tapos ang balon lang nga ti may arap makuno sila sang resibo pero di nagresibo. Ang resibo hindi man ako certified true copy kay pwede man ay mahimo-himo. Ay grabe nga mga issue. No, di believe na kamo sa sistema naton iya diri sa Pungsod Pilipinas. Di sige dugangan ta na karon no, kung makatsempo kita makaban kay alas 7:30 ang aton nga schedule sa iya. Subong sa niya makabran nga gabi diri sa aton sa ringa panatuntunan. Sige, so far mo ni madalag ko nga mga issues nga matupiko nga aton sa ringa talakayon diri sa aton sa ringa nga panatuntunan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 18 minutos na nakaligan sa takdang alas 7. Inyo narbatan aton sa ringa mga headlines on diri makabran diri sa aton sa ringa pagpanagan. Sige, pagbalik naton. Oy, by the way, no, sa diri makabran ari, no, may isa kita sa mga issue nga tutukan. No, it could be tomorrow, no, ang issue ni sa quarry operation sa bahin sa probinsya, no, sang Negros Occidental, no, ang issue iya makabran sa bahin sang quarry, no, operation, no, kay may ara iya sang kwan, ano, may ara iya sang gina reklamo dire, no, nga isa ka local chief executive, no, isa man ka LGU sa probinsya sa Negros Occidental, no, ang ining pagpatigayon sa quarry operations actually particularmente, no, dira sa may bahin sa 3rd district sa probinsya sa Negros Occidental. Ang ining quarry operation, no, way naman niya sa problema, basta kompleto ka lang sa mapapilis, no, nimo. Way ginaiya sang problema basta kompleto lang imo papilis. Pero ti ang lain kay papilis nagatulog, no, sa talatapan, no, sang isa ka administrador, no, sa isa ka LGU, no, diri sa norte nga porson sang aton nga probinsya. So ti sang una ang quarry ginpauntat pa ni sa diri makabanan kay ti because nga ti isa ini sa marason ko nga adun dumanyo, no, nga nag baha dira sa area sang norte, no, porson sa probinsya, abot niya na guro ko di nga distrito na, no, abot niya na ko di nga distrito. Ang nagbaha ginkapan sila sang baha, nagulan, no,
sang duha ka adlaw sus binaha sila ti i-found out ti mga kabanan gali, no, ang masuba ginapang tursi nila, no, kudiin nila iya ginapang paliko ang tubig. Kabalo na makita basta lagyan ng isang tubig, hindi mo na maliso, ayawan ka na. Mabalik ginadaya. O dito gani tabok sa historyeng nabalaan ko, no, ang ining taytay, no, gintaytayan nila pero gintraplinan nila. So ang suba gipalikaw nila, sus hindi mo gali iya bumbulito mapalikaw ang suba no. Gabalik gid gali sa original yang alagyan, no, nga ma-create ka lang yang man-made lang. Kaya bro ka ang suba iya gali create niya yung tuga ni isang kwan mo, no, sa Ginoo. Ti by nature na iya, no, ang suba. Ti ang suba gin tabunan binuhat yang dalan. Sus, no, why ginagalawig ang karsada? Ang dalan ginimo lang gausmod lang nga nagausmod. Kay pinalikaw nilang suba. Then isang ulihi, no, gasto lang nga gasto, tambak lang nga tambak, paobra kada guba, paobra kada usmod, paobra, no, sang karsada nga sa ginagyan sang tubig, no. Ti suli na takan ang ang congressman in charge. Sige lang ibalik ta na lang sa daan. Isarado ta na ring dalan kay ti hindi na kanugon na sang kwarta. No, kagi na gasto naton dira nga hindi magali ni hindi magin naton magamit. Hindi maging useful sa aton nga mga katawhan. Ti why gito yan na wala gito yan na to kasi gani, no, na materialize to, agin kuan na laging close na to kalsada, why na lang to ginuragyan. Basi isa pa na sa tuga sa aksidente, no? So ti amo na di sa isa ka distrito diri sa norte nga porson sa probinsya nga nang nagapatigayon sang quarry, ti perting mapagbinaha sa una ti ginpauntat. Anay sa uli ti daw okay naman kay daw ay naman nagabaha, daw binalik naman. So ini isa ka reklamo, no, sa aton gipadulog diri sa Bombo Radio. Actually ma-apply ni siya, no, sang quarry permit ti kompleto na from the barangay nga ti dira sa quarry ang resolution sa barangay okay na, no, kompleto mga papilis sa DNR okay na tanan-tanan, no, gin plaster na kagin padala, no, sa tatapan sang mayor. Ay justa, no, ang iya nga papilis 6 na kabulan, no, nga wala sa gyapon iya makabanan, no, na release kag na pasa sa sanggunian sa talatapan sang mga councilors, no, SP na o kung SB na, no, sa Sangguniang Bayan o kung saan ang panglungsod, no, wala Japon ara ya makabanan na lumutan sa talatapan sang administrador. Di kabalo naman kamo ko ano ang administrador, little mayor ko isa sobra pa na sa mayor. Ti ara na siya tatapan, no, na lumutan. Ay nano ni attorney nga nalumutan na daman. Ti ang mag-apply, no, sang runo kay gusto niya makakuha sang runo mo, no? Ti why igusukton ti ala hasta hulat ngulat kada kadto wala magina entertainar. Ti say galibog ang ulo sang makuha sang permit. Yan ni gusto nila akong hatagan o kun hindi. O ano nga ginasilutan nila ako. Oh, no? Si naglabot sa anom kabulan, ti kabalo kamo sa Anti-Red Tape Act, no, naton iya makabanan. Siyempre ining pahayag matublan Presidente Duterte kay amo giding kuan niya mo luwas sa drugs, sa anti-criminality campaign, war on drugs, ari pagid sa mga tatapan sa gobyerno. Ginablang hindi gusto si Presidente Duterte, no, nga magtinir ang tawag sa gani, ang papilis. Hindi gusto nga magtinir ang papilis. Ti ang limit sa is pulo lang yak adlaw. Ti nga naglabot pa sa 6 kabulan, ti 6 times 30, pila na ka daw 180 dias na. Ang pulo nadugangan pa 130 dias. Ti mayo bla na. Ti karong galalain ini si city or municipal administrator, no? Kay ti nga nagreklamo na sa media. Ang makuha sang permit, gagin gamos siya da iya. Ang lain pagid, no? Kay daw may basbas kuno sa mayor. Ang mayor interesado man sa quarry. Ti hindi bla mayor nga conflict of interest ina. Kabalo kamo sina sa mga konsekwensya nga tubangon nyo in case, no? Kay interesado ka man.
Nag-mayor ka na taga imansansang iban nga makanegosyo, makaput up sa negosyo dira. No, kay ti revenue pa na sang syudad. Tinugwa na karon kay ikaw magling quarry operator dagali. O isa-isahon tani kay base alos tanan nga quarry operation da imo man. Amni dili ta kakita pagkaakab ng classic mayor no. Tulisan man. O sa ibulon tani kay ti buwas no, may ara kita sang schedule nga interview. Ango sa ato sa ning isyo, kang lain pasubong kay do ginapahog pa ya, no? Ang makuha sang permit, ginapahog pa sang administrador, singati kay nag-report ni sa to sa 888 mo. Ginreklamo sila, ati mayo gani na. Kay ginreklamo ka muna para magruplaag ka muna, para magkalatigpas man ang mga sungay nyo na nga nagalalaba na. O, reklamo sa 888 karon, kay tinawagan sila sa 888. Direct line na mo, no, from the office of the president. Reklamo sa to. O, ti karon ginpahog niya pa ang makuha sa permit. Ang siliti pa lang kanamong kaso. O, ti galalain man tong makuha permit eh. Ng isa ka negosyante, ti sige ti pailan lang ko kaso. Ti sige ato bangon kumansara. Yan sinunadlok na sila. O, muna din nyo makita, no, nga ang tanan nga tawo hindi nyo, no, madala sa pa-isog-isog. Kung anong nagkakanapat, lamo na nga ato na, no? So bantayin nyo lang kay ti ibuyagyag tanak di. Kay ti siyang mayor, siya pa yagali ang numero 1 nga balabag da. Kay siya may interest man. Oh, ti padamuon mo gid manggad mo nyor. Oh, ti ano man ang kwarta mo nyor? No, hindi mo na madala sa piyak nga kanabuhi. Oh, sige hada nyor ah. Oh, kay hublasan ka gid dinamon kay ti lang tawa bala, no? Kanong epektos na. Oh, ti kumaka mo na, tani wala ka na lang nag-mayor. Nagnegosyante ka na lang ni imo, ka nagpatigayo ka na lang sang quarry operation mo da. Samahin sang norte nga porson sang probinsya. Damo mga salawayon nga mayor ay no, may ara man mayor gitan balaan nga. Mayor sa norte, pero may bata di sa kuano, barangay 1. Dako na kunong bata niya, bot ko balon sa once na. Tapos hindi lang isa kundi daw namang huran pag ikuno. Hala, dako nga kasi Sibuyas Bombay gini ko matabo nga magaraplaag nimo. Sino man iman. Di sige no? Ina yan na pero nga kon issue sa kuan ay ginapunggan sang mayor ang permit sa quarry lain man na. Sige, damo kag mong balaan sa aton di. 27 minutos sa kaligan sa takta alas 7 sa aton nga palatuntunan. Hata kita na pila ka mapramdom and then balikay kita pagkatapos gidamang sini. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala.
ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak,
kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Haharapin na ang tanong at isyu ng bayan. Ilalahad ang kani-kanilang plataporma at programa para sa taong bayan. Sama-sama nating kilatisin ang mga kandidatong tumatakbo sa pagkapangulo. Inimbitahan ang 6 sa kanila. Sino nga ba ang karapat-dapat na mamuno sa bansa? Panata sa Bayan, the KBP Presidential Candidates Forum. Hatid sa inyo ng buong puwersa ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Moderated by Karen Davila from ABS-CBN and Rico Hizon from CNN Philippines. At mga panelists na magtatanong at bubusisi sa ating mga kandidato mula sa iba-ibang broadcast at digital news networks. Bombo Elmar mula sa Bombo Radio Philippines. Robbie Alampay mula sa One News. Dan Andrew Cura mula sa Far East Broadcasting Company. At Ed Lingao mula sa TV5. Makakasama rin natin ang iba-ibang miyembro ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas mula Luzon, Visayas at Mindanao. Panata sa Bayan, the KBP Presidential Candidates Forum. Ngayong February 4, alas 9 ng umaga. Mapapanood sa mahigit 300 estasyon ng radyo at telebisyon. Ang Panata sa Bayan, the Presidential Candidates Forum, ay hatid sa inyo ng Bombo Radio, Star FM at KBP. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa pag Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Balik na din sa ato sa ring pagpalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 39 minutos na nakaligan sa taknang alas 7 sa gabi. Diba sa ato sa ring palatuntunan. No, so after iya makabanan nga nag-retire, no, si Comelec Commissioner Attorney Rowena Guanzon. No, so natapos sa rin makamang iya sa ring pagpanerbisyo, no, as commissioner sang Commission on Elections, no, o kon sa Comelec. No, kay subong no ika 7th year niya. Ganong February man sa niyang in-appoint, no? So, ikapito niya subungan daw, no? Nga pag pungko, kapito katuig, no? Diri nagtapos, no? Ang iapito katuig nga pagpungko bilang Comelec Commissioner sa First Division sang Commission on Elections. But, di ko maramdaman naton, no? Sang tinilikdan siniya nga si Mana nga pagwa, no? Naglinupok, no, ang ining mga expose ni Commissioner Guanzon sa Commission on Elections ini regarding sa iya, no, nga pagbuto pabor sa disqualification case against sa kay Bongbong Marcos nga nagapapili bilang presidente, no, isa ka presidential aspirant, no, sang pungsod Pilipinas
nga amuman karon ang nagalid sa survey sa sini iyang matinion, no? Since nga nagsugod ang filing sang Certificate of Candidacy o kung COC. Kagway pa man niya gani filing sang COC, no? Nagapanglakaak na ni grabe, ti iba niya gani sining ti grabing troll niya kuno sa media. No? Ang troll ni Bongbong Marcos sa social media. Ti mag-amo sini, no? Mapati ka mo sa kinamo sa mga troll niya, no? Kag thousands ang naga-like, no? Ang naga-comment pabor, no? Sini sa iya, no? Gwa kasubong ni Bongbong ginabuli siya, no? Si Bongbong Marcos, kay because sa disqualification case. So, ti ang rason diri kung nga nga subong na ni ginlagas kay nagpapili sa bilang presidente, anong rason? Ti balik Commissioner Rowena Guanzon, no? Siya ti sang nigat sang senador sa way masama nag-file sa iya. O sa disqualification case, karo kami nag-file, no? Ti talakayon ta, no? Kami nag-file. O mo naman ang depensa ni Commissioner Guanzon. No, pero ti kakuan gini purely politically motivated gini. No, ang ining nagakatabo karon, no, sa kay Marcos ti daw tinakluban sa Marcos ang klalaw. Kay ti sa kadlok nga basi ma-disqualify siya. No, ang iba naman nagasiling siya ti ano gid ang aton punto sinada parang i-disqualify siya. Pabay ida. No, kay nga tinipindi na sa tao kubutuhon ako hindi. Oh, kay subong nga daan ti grabe ang panglait ni Abi pero Bredo, especially sa kay Bongbong, kay kuno kawatan, kuno korupsyon, no? Which is sa time sang iya mighty grabe manggid, no? Pero magsiling ka karon niya makabaran nga kawatan, no? Sa una si Marcos, damo man naga balik sing hindi. Yan di ka magambang kawatan si Marcos sa una kay damo ang nakabenepisyo mo to kay Marcos. Wala mga debate nga tiway katapusan, no? So mo lang ning aton. So since nag-retire na sa effective today, alas 5 ginasapon, why na sa? Hindi na sa commissioner. Sa commission, schedule interview tani sa iya, pero buwas naman ko no? Schedule interview sa iya. Pero okay na lang maswitch na lang ta. No? Isa sa mga political analyst, no? Naton diri sa bayan sa Sudan sa Bako. Balikan naton kay may mapunto. Pwede kita gusto raise sa kay attorney Jomax Ortiz. Attorney, good evening. Live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Mayong gabi, Bombo Pon, sa Tundira Maukod ng Tagpalamati. Good evening. Yes, attorney, salamat sa saninga time. No? So finally, Commissioner Guanzon, no, nag-retire sa iya saninga serbisyo, grabe ba? Lawi pagling iyang serbisyo sa presidente, no? Kaya he stays, she stays, no, in Commission Elections or COMELEC for almost 7 years. So effective today, no, nag-retire na siya, attorney. So ang point ko, no, so kahit naglabutan sa retirement niya, 5 na sapon, wala kita may nabaluan nga resolusyon nga bagwa ni Commissioner Amy Perolino sa First Division. Ano matabo sa iya sining buto pabor sa pag-disqualify sa kay Presidential Aspirant Bongbong Marcos kay way na pagwa ang resolusyon before her retirement? Ang akon sinada nga opinion, Bombo Pons, with all due respect sa mga opinion man sang iban nga mga abogado because I also heard from Bombo Radio kay nasang ugto nga one lawyer lain man ang iya nga painuhino. So this is tahom ini nga mga punto kag topiko kay ang opinion sang kada isa lain-lain man despite ng mga lawyers kamo no. Una gid ang pagretiro ni Commissioner Guanzon nagakasayuran nga ang iya sini nga dissenting or separate opinion will not anymore be considered by the First Division tungod ang ilang promulgation after na sang retirement ni Commissioner Guanzon. So anong matabo sinada? Di bisan ano pa da nga katahong sang punto kung hindi na siya madala sa opinion sang First Division, ang matabo sinada just in case mag-file sang motion for reconsideration, hindi na siya makonsider sang COMELEC in Bank. In the fact nga it is not considered by the COMELEC in Bank. Therefore, pumagsaka ini sa Korte Suprema, nami tani kung i-consider ini. However, considering pag-abot sa Korte Suprema, wala to madala ang iya nga dissenting opinion or separate opinion,
hindi na siya mahatagan sa bugat. Ang argumento to ni Commissioner Guanzon, like ang resibo, wala nagapakita nga nagbayad siya sang iyang fine nga 67,000 kay tungod nakabutang sa resibo nga ginpresentar sa First Division during sa paghearing nila lease rentals. Di kon ina siya nga opinion ni Commissioner Guanzon hindi na pag-i-consider sang Korte Suprema kundi matabo sinada ang opinion na lang sa nabilin nga duha ka commissioners. Okay. Okay, sige. Bombo Pons. Yes, oo. So, may duha pa nga bilin, no? Sa First Division. So, bali, ma-take for granted na to ang boto ni Commissioner Guanzon. So, ano matabo kung may i-appoint na da? Or, dire lang tanay. Madayon bala ang butuhay sang duha ka nabilin nga mga commissioner sa First Division? Yes, madayon na siya. Kay ang majority sang division, duha. Kay tatlo ka commissioners mo. Tiko mo ara pa ang duha ka commissioners, may quorum. So therefore, kung may quorum sila, mabutuhay si Commissioner Firulino kag si Commissioner Casquijo. Kung magboto si Casquijo, disqualification. Si Firulino hindi disqualification. Boys na 1-1. Kung 1-1 siya, ang matabo sinada, the chairman of the commission, either mapungko siya sa First Division or ma-appoint siya coming from the Second Division na mag-resolve sinadira. Okay. So, pwede ma-request. Or if not, ang rules of procedure sang COMELEC, pwede ganit sila ka-request sang isa ka Justice of the Court of Appeals na magpungko dira nga isa ka commissioner. However, sa sini, kung muara pa si Commissioner Sheriff Abbas, kung wala pa siya ka-retiro, pwede siya maka-join sa duha kag i-promulgate ang desisyon. Pero sa sinang punto, kung duha na ang pabor nga hindi ma-disqualify si Bongbong Marcos, ang matabo sina wala na kinanglanong may mapungko padara. Bombo Pons. So may intervention gidiri and the most nga mag-intervene or make it tiebreaker kung mag 1-1 ang butuhay ni Casquijo pabor kag si hindi pabor sa disqualification si Firulino hindi pabor. So ma-tiebreaker gali ning commissioner. Pwede gid gali. Yes, amo ina ang possibility. We still do not know kung ano ang boto ni Casquijo. COMELEC chairman. What I mean, attorney, is ang COMELEC chairman. Yes, pwede siya makapungko sa isa ka division kag ma-join kag mabutuhay. Pwede na. Pero kung duha sila kay kumong duha na sila kag may quorum na, ang quorum sang division duha man lang mo. Di kumo nga may quorum na araman si Firulino, araman si Casquijo, ina siya, pwede sila makadesisyon nga duha. Ina siya nga senaryo nga may ma-appoint, mapungko si Abbas or ini-appoint sa chairman kung split decision. Pabor si Casquijo nga i-disqualify siya, pero si Firulino hindi. So split. So therefore, ina nga i-break na siya ang Bombo Pons. Okay. So I'm sure gati after guro sang sang tawag sa gani no sang pag-retire ni Commissioner Guanzon, basi one of these days or tomorrow what makaingagaw pa or by next week ang no or Thursday, Friday may duha pag kadlaw no basi ba dayon ang butuhay, attorney? Ang akon nga sina nga panagupdop, ini nga semana magwa na Bombo Pons ang desisyon, no? Magwa. Okay. Te ang masadya lang perti sini ka controversial because kung tanawon mo sa aton nga internet, makita mo si Commissioner Guanzon o pudya mga madre. Kagang ila t-shirt, may ngalan nga Guanzon mo. Pero na Guanzon ang ano lang nga politiko man siya man? So, dira lain pa kay ang aton nga ngalan sang mahal nga Diyos quote na bala kag gina-cite na, you know, once magamuna na ganing nga senaryo, medyo mabulubudlay na no nga malabutan pa pati ang ngalan sa Diyos, gina-intra pa sa sining pamulit nga politika. Tani hindi na lang na tani pag habiton na kung if you claim na you are right, let it be nga i-claim mo, pero to say nga papinon mo pa ang mahal nga makaako nga daw ikaw ang gusto, I think that's not anymore wholesome, no?
especially when you undermine already the integrity of the other commissioner. Tani ang dapat gid sina tumi nga magrespetuhan ay sila da as members of the commission. Why man da sang sobra sa ila? Why man da siling ang isa wala kapasar sa bar kay palariho man lang kamo na nakapasar sa bar, kag palariho man lang kamo nga mga abogado. Tiabi nga malabot pata sa punto nga we say something negative against the other. Ang dapat sinaya hindi na dapat maglabot sa Senada. That's why nga I am expecting already nga there will be disbarment cases or suspension cases nga inog-file against isa ka commissioner. Maybe pwede makafile sa kay Firulino nga gindelay pang desisyon da. She is an impeachable officer. Kung sino sinadaya ang na-prejudice sa iyang delay, anybody can file a case against her. Or on the other hand, ang sapiak naman nga kampo may file a disbarment case against Commissioner Guanzon. Ini tira mga open ini siya nga mga available remedies sa kada kampo, Bombo Pons. That's why amo man ini gani nakapasadya sini subong politika. This is history already. This is the first time in our political history nga somebody, a commissioner, nagpagwa sa iyang opinion bali prematurely. So ang question sinada, I think the intention of Commissioner Guanzon is also laudable, no? It's also good. Nga once and for all, dapat hindi pag-i-delay ang desisyon. However, ang punto sinada, kay galing sa pag-abansiya, paghatag opinion, medyo balik-awot in the eyes of the other commissioners, no? Because that will already undermine the integrity as well as the capability sang duha ka commissioners na daw hindi sila dayon niya kabalo magimo decision in 3 days or 5 days only. Why man ni tani palam-alam? Wala man ni tani ya patagtayo gid sang ihi. Incidentally natabo na ni tanan. So let it be nga muna. Ang isa sini ka punto kay hindi mo na mabalaan sinusto dire ang piyak ka kampo masiling man siya usdo, ang piyak de lain man. Ang ato niya bilang observer ya Bombo Pons, tanawon ta niya sa husto nga hindi kita magpadala sa aton emosyon. Tanawon ta kung anong ethical, tanawon ta kung anong legal. The question is, ayhan ma-disqualify si Bongbong Marcos? It's an open question. We still do not know what will be the decision of the First Division. However, in the motion for reconsideration, kung sino man na napirde sa sina nga 3 disqualification cases, ang mapirde sina, siyempre mapile sa motion for recon. Sino karon ang madesisyon? Siyempre, ang Comelec and Bank. Now, kung mo apat na lang sila, by the time i-file ang motion for reconsideration, because Chairman Abbas will also be retiring as well as Antonio Co. There will only be 4 commissioners left in resolving the motion for reconsideration. So, anong matabo sinada? Kay kinanglanon sinada, makarol gid mo. So, ang isa na ka-possibility nga senaryo, which is likely to happen na by next week, President Duterte will appoint 3 commissioners para ma-fill in sang vacancy. Karon ini ang 7 ni will now decide on the motion for reconsideration. And that motion for reconsideration will be decided by the Comelec and Bank. And that decision, kung ano man, qualified o kung disqualified, will be appealed to the Supreme Court. Karon, ang pamangkot ang muni. Kay si President Duterte, siya nag-appoint. Ano ang huyop sang hangin? Ano ayhan ang huyop sang hangin? Sa iba nagsiling, kay kumo nga once upon a time, ginbiraya gani ni si Bongbong Marcos, no? Kasi mahutikan niya ning commissioners ning hindi pagpaboran. On the other hand, why man sa choice, kay why naman si Bongo, sino papilion niya? Alang-alang man siya magpili kay VP Leni Robredo. Kay kabalo na siya nga kung si VP Leni Robredo among mag-presidente, Liberal Party na siya. Laban-laban, ganitan siya. Kung ikaw nga presidente, sa sinang sitwasyon, you become now practical. When you say practical, na daw hindi ka man gusto kay Bongbong, pero the fact nga ang Vice President, si Sara Duterte, siyempre, dire ka diya sa kasiguraduhan. Alang-alang ka man to marisgo ka.
Di ba? Bombo Pons. So amo na ang sa huna-una sang pumuluyo ta nga with the appointment of the 3 commissioners to fill in the vacancy sang 3 ka commissioners, all of the 7 commissioners will now be Duterte appointed commissioners. Butsilingon. Kung anong huyop sang hangin, ang una nga pamangkot, Bombo Pons sa muni. Sino nga senador? Sino nga senador? Abe? Sino pa na? Kabay. Taga Mindanao Siyempre taga Davao. Sino pa nabi nga senador? Duwa man lang taga Davao. Kung ina siya nga senador, duwa man lang kabilog, si General Bato, kag si Bongo, abe, sintido komon, Bombo Pons. Sintido komon. Kung si Bato de Rosa, ang mahutek sa kay Perolino. Niya, sino padagon? Siyempre si Bongbong. Kung si Bongo, sino mahutek? Niya si Bongbong man. Uti anong buot siningon? Alang-alang man mambal si spokesperson sino ka spokesperson? Si Atty. Panilo? Alang-alang man mambal si Sino Grales, subong? Pero si Panilo ang gina-interview, no? Alang-alang man si Panilo nga mag-ako, si President Digong na ang nagsugo sa ila. Pero question, do you think, Sentido Común will tell you, do you think on their own, mambal sila either si Bato de la Rosa or si Bongo, nga sila lang, without clearance for Malacanang? Daw medyo mabudlay na epatihan, no? Hindi man ang mga Filipinos, amo na gid sina nga daw grade 1 ang painoino nga you cannot read between the lines. No? Ang matabo sina Bombo Pons. Ang opinion ko siyempre taga Davao ang mahambal kay Perolino, padagon si Bongbong. Alang-alang man na karon ang isa nang anang gambal nga ini siya way ni clearance sa Malacanang. Sample Bombo Pons sample na lang ni para klaro. Ako yung Bombo Pons so ikaw isang napinan mo. I have no biases siya. Kung anong gusto mo lang na ya. Let us consider Gina Lopez. Ano si Gina Lopez? Sekretary sang DNR. Ano natabo siya? She was appointed nga magpungko as DNR secretary. Magpungko ya DNR secretary. Ginpahalin siya. Sino ang nagpahalin siya? Siyempre ang commission on appointment. Sino to ang nagatirada gid kay Gina Lopez? Si Senator Cayetano. Senator Cayetano. Do you think there was no clearance para Malacanang nga dapat si Gina Lopez outgid? Do you think on his own si Cayetano magambal nga palinon si Gina Lopez? Nang presidente nagambal na nga mayon ni Gina Lopez amune? Inaya mga inang klaro pa na iya sa klaro ng araw sa sanag yang paliko-likoon pa hindi mo na iya convince nyo siguro grade 1 pero mag-grade 2, grade 3 kita ka naglapaw ta sa elementary daw hindi naman ta na masugiran mo na. Abi pamangkot na lang sino nga taga Davao kay way naman sa iban kay duwa man lang kabilog nga may taga Davao pa da magluwas sa duwa. Sino sinada? Siyempre ang isa sinada sila. Pero ang question, was there clearance for Malacanang? Alang-alang man na sila nga on their own, mampang lang mo na. Siyempre may ara ang ginada. We have to save the king. As simple as that. Bombo Pons? Sige. So batayan tani, no? Kahit magdaog magbutuhay ang First Division, magdaog si Bongbong, no? Paboran nila at tapos na, no? Kuha naman ta, no? Labot sa Supreme Court, but that is a long story, attorney, kung makalabuot pa sa Supreme Court. Anyway, at least, no? May ideya na kita, Senador, nga bisan out na si Commissioner Guanzon, pero sige man Japon, tuloy ang ligaya, no? Sige ang butuhay. Muna yung bantayan ta, buwas or by Friday, basi may resolusyon ng First Division. Ang balantayan ng Bombo Pons, kung ako lang with all due respect of course to Commissioner Guanzon, who is also from Negros, she should announce kung sino gina nga senador. Para ang pumuluyo makaibalo, matago pa ta siniman. Nag-intra na gani mga Madrid, taguon ta pa sini. Let it be nga i-mentionar na para nga ma-resolver ta na de. Pero ang punto sinadaya importante Bombo Pons, nga respetuhan na lang sa desisyon. Kung ano ang desisyon ni Perolino kag ni Casquejo, irespetuhon man na dapat sang tanan. Kaya anyway,
may remedy pa man kung mapirde kagiman. Saka pa man na sa Korte Suprema. Bumbupon. So, ang importante na bumbupon sa aton diyang pagdiskusyon sini, importante, respetuhan na sang ginapatihan. No? Kagrespetuhan na kung ano man ang desisyon kay isa. We respect the decision of Commissioner Guanzon. And we should also respect kung ano man ang desisyon sang First Division as a collective body. So salamat kid mo po. Yes. Alin gabi patan ko kay kun mapagwa abing resolusyon nga ara man ang boto ni Commissioner Guanzon nga nagdaog na daang pabor sa nga hindi pabor sa disqualification ni Bongbong, base mo nang magwa. Actually, mabupons ko na ko lang niya. It is better nga i-include nila ang desisyon ni Commissioner Guanzon. After all, perde man niya. Sumamba lang duwa. Na-delayed lang. Gatagaan na lang ni isang Consuelo. Oo, ganta Consuelo. Ang importante lang nga madala ang dissenting opinion ni Commissioner Guanzon so that kung magsaka naman ni sa Korte Suprema, may bugat na siya. Hindi nga panason mga sa records. Kaya siyempre, tanawon man na nila nga nag-dissenting opinion siya. Tuod gid bala na despite the reasonable time given to the respondent Bongbong Marcos to produce the receipt nga in payment for the fine of 67,000, why gid sila naka-produce? Na ano na? Kag ikadua, tuod gid bala nga ang ini nga fine nga 67,000 wala ginbayad sa korte. Kay balo ka bubupons ang duwa ni di ka interpretasyon namo ni. Nagbayad siya, pero wala na to ya magkadto sa korte. Kay nga ang fine ginabayad mo usually tani ginman sa korte. Pero kay kumo nga ina siya nga fine gina-imponer sang BIR or whatever da, ibaydan mo sa BIR. Is there anything wrong kung ibayad mo to sa BIR o sa land bank, balik through land bank or dito sa korte? Are we saying nga to nga fine bala wala na to ya sang epekto ang pagbayad sa land bank kay ang ginhimo to ni Bongbong Marcos siya was only in compliance with the order. Incidentally, medyo tayong technicality because wala yatong indirect bayad sa korte kag gindiretso ya sa BIR through land bank. So ini nga issue Bombopons kung magsulod ang dissenting opinion ni Commissioner Guanzon sa sining decision sang First Division, that will be considered already by the Supreme Court on appeal. Bombopons. Okay. Sige. Now, anyway, thank you, good attorney sa saling time. Again, good evening sa imo. Salamat ka, good evening. Okay. Attorney Jomax Ortiz. No, sa ba ka ba base sa pilapagit ka mga klarifikasyon naton sinundan tagid ini, no? Ang ining issue sa Commission on Elections sa COMELEC First Division after sa tong expose ni Commissioner Rowena Guanzon. So mga point naton nina. Anyway, babalaan ta na. So ano sa pamatsyag nyo mabuto gid bala ang duwa nga nabilin si Casquejo kay si Perolino kay they are considered as in majority sa gihapon. Kung hindi sila pabor sa disqualification ni Bongbong, tapos na. May MR na lang ang COMELEC in-bank pero ang mga petitioners still can appeal sa Supreme Court. Ang away sa Supreme Court is considered as the last arbiter. So hindi makabanan sa mga respondent kay sa mga akusado. Tidra madugayan pa mahalabutan pa siyam-siyam. Ang ina nga mga diskusyonan ay kuha naman na battle of the of the battery of lawyers dira sa magtimbang nga grupo. Dugay pa na ang maging desisyon sa dira makabasa na siling tana ara ng pangalan ni Bongbong Marcos sa official ballot nabutang na. Kaya may notice kita bala kaysa siniya makabanan nga mga senaryo muna bala tani aton respetuhan na man sa isa kag isa bla kita respeto man taw kanong mga desisyon nila, mga opinion nila kag ining sa konstitusyon naton bla nga may separation sang church kag sang state bla. Muna ko isa daw kakibot man ta sa involvement ko isa gani daw ginadala pa sa misa sa mga kaparian sa simbahan. Nagapangampanya pa sila hindi na bay ino na ang tawo. May desisyon na lang niya kung kaysa may mga utod magita nga mga madre nga nagainupod so long time criminal na gini ihaw
Di ano mo na desisyon ng tao, tagaan ta kailuwayan ang tao. Tagaan ta liberty ang tao nga makapili. Hindi ka ti tuduan ta sila aton, giyahan ta kung sino ang nagakadapat ka, kung sino ang ginadikta sa konsensya mo. Amo nang imo nga butuhon. Di galing kay wala na, no, ang separation sa church and state, kung isa ti kapasilabot ng simbahan. Kay ti corruption is considered as immoral. Sala ginaya sa mata sang Dios, no, kag sa mata sang katawan, di ba? Tinintindihan ta na. Ang ina nga issue. Anyway, tutukan nato nini mga kabanidi sa aton sarili nga makautunan naman sa aton sarili nga pagparagad. 5 minutos sa kaligan sa takna ng alas 8 sa gabi. Check this time si Bombo Ansindol Sorilla kay ang Commission on Elections sa Bacolod, no? Nga head si Comelec Bacolod Comelec Officer Attorney Rivo Sorbito. May panumdom ti Pizza 2 subong, may anom na lang kadlaw. Sa Martes start na sa election campaign period sa mga magapapili sa national post. Amo ni presidente, vice presidente, ang aton nga mga senador, no, kag mga party list group representative. Speaking sang issue sa matarpulin, no? Ano may mga politiko diri nga mga onion skin, no? Nga daw inikinsindi sto ko nano ang mga nano ang mga nagakaigo ka mga proseso, no? Ang nagakadapat. Kay manti ang mga Pilipino ya gaya-gaya putumaya mo. Sunod-sunuran bla. Kita yato nga isa to yan nagbutang man to sang tarpulin nga perti kalapad-lapad nga bisan habulan ka hindi ka kitaon, no? Daw nagalangot man ang buot niya. No? Nagpabutang man siya. Sino gid ang nauna sa matarpulin nga na diaw madlagko nga billboards diaw? Sa aton? Diri sa may syudad sa Bacolod. Tinisilin ko ni mga yuhom nila, mga matamis silang yuhom, hindi na pagsaligi na. Kay sa likod sina, madulom nga plano. Ang gwa ta sini, imperno. Namuna, no? So, tuway kita-kita, no? Pagkabalo niya isa, may dakong billboard, yung pabuhati, mang kundabing. Kay gusto ko man yung magka-billboard, di ba? Mamulito? Gaya-gaya, putumaya. Siling ko gani, kung kilala ka na isang Bacolod noon, kilala ka na isang pumuluyo, nunid na sa mga billboard sa kunano da. No? Hindi na siling ipakita mo gina yung itsura mo da. Kaysa tuod lang, abi nyo, sa mga politiko, takaan tawos tsura nyo. Sa tuod lang. No? Kapin po pertik dalag ko, ari man. Sumuod gani nang natubang madadlayan, pengara na sa billboard nga dako-dako. Mario Joseph Santissima. Sa Bumbuan. Check nato si Bumbuan, si Dulceria sa panumdom sa Commission on Elections. Bumbuan, may gabi please come in. Bumbupon sa pagsugod sa campaign period sa February 8, meaning 6 days from now, kay February 2 naman kita, ginpahayag sa aton diri sa Bombo Radio ni Attorney Revo Sorbito nga matamato na ini ang oversize nga mga streamers kag mga posters, no? Una, Bumbupons ang mga wala sa designated area, syempre ang mga especially mga nag-violate, no? Himuson gid na ya. Pero inang sa mga private nga mga lugar, apisar private na siya, way man na problema, diretso na nila bumbupons, pero dapat ang size na 2x3, no? Meaning, i-regulate gid na ya bumbupons, no? February 8 na siya, ha, kay masugod ang campaign period, no? Halin suguran sa national. So, down sa local, ya bumbupons, amat-amat na napanghimos sa mga campaign materials nga ga-violate, di ba? Subong nga panghimos, ya, kung nagka-violate kaya sa mga poste sa kuryente or poste or sa mga puno sang kahoy, tayo nagkamatama timos na subong kung hindi ang city legal, ang enforcement, ang DNR, Bumbupons, amo nang gahimos. Pero ang COMELEC, nagambal pa ang COMELEC nga okay pa malana, way problema, pero magsugod ng campaign period, mga amat-amat man kami panghimos sina. No? So amo na, ang pahanumdum lang gid ni Attorney Revo Sorbito sa mga aspirants o kung mga public officials man, especially no particular diri sa aton sa may syudad sa Bacolod. Subong yes. Kwan man ni ng national post man ni ang sa February 8 dala na ni.
Dala na ina, according kay Attorney Revo Sorbito, Bombo Pons, kay campaign period na, no? So, mangkakas na sila, national kag local nga mga streamers, suno sa iya, ha? Kay gin-clarify nato na sa iya, Bombo Pons, no? Amo ring iya sila nga pagpahayag. And aside from that, yung nabisihan, subong sa COMELEC, di ba, supposedly, mayara na kung tani, Bombo Pons, ang trainings, bala, para sa mga manunudlo, nga mag-handle, bala, Bombo Pons, mga technicians, no? Election sa pag-conduct bala sang election, no, kundi ang clustered precincts gindoble bumbupon, so may more or less mga 900 ka mga teachers kay 450 ka mga clustered precincts, so sinsubong gindoble mga clustered precincts because iya sang protocol, no, kinanglan mag social distancing, so nag 900. Bangod sa kadako ni sang crowd nga ni, sang una maghambal ka nga mag-seminar sila, tiara na yun. Subong ya supposedly, ara na yung plano, o galing hindi siya dali ma-execute because sa gina-consider nga venue, bumbupon sa muna subong, no, dako man gito ang epekto sang COVID-19 pandemic. So supposedly may seminar na sila, pero ting nagahimos sini, ang nag-aasikaso sini ang regional office. So doon may kabudlayan dira bumbupon sa pagpili nila sang venue. Kaya syempre, di bala alert level 3 nga dan sa Bacolod, so hindi na siya amuna ka dali bala bumbupon sa magpangita ka sang venue kung pwede tani nga iban sa online lang ganiti syempre pag ano ni gani pagtawag pag seminar ya ti dapat ara kagid, no, so do amo lang ni somehow bali Attorney Sorbito do amo ni epekto sa aton sang COVID-19 pandemic, no. So mapupons sa dugang nga pagpahayag pumatiyan nato ng COMELEC head naton diri sa may syudad sa Bacolod, Attorney Revo Sorbito. May araw na kami ginabalan lang kami until now wala pa kami venue exact date. Kadamo, sige na consider regarding sa ATS na mga ano. Okay. So, ang itrain yung mga extra nga daan, pila daan kabili. Okay. More or less pila ni gani, Attorney? Ang mapaidalom sa training? Hindi sa Bacolod. Cluster kitchens ka, 450. Okay. Times 2 muna siya. So, na sa Bacolod, ha? Around 900. Oo, may mga na ang support staff ganit nila doon, hindi na pagdalon. Kasi kung dala ang support staff, ang third member, kung dala ang third member ng support staff, times 2 pag ito. Okay. Di ba lang, Attorney, hambal mo to sa aton last time pag-interview nga Monday to, no? Pero, subong, may kabudlayan sa pagpangita sang venue, doon mo na siya. Hindi man, I wouldn't say nga kabutlayan, okay. Pero pili pa sila. Okay. Ingit, sumiyara man sila ganing nga option nga hybrid, may face-to-face, may ano, so okay. Because ang situation pa. We are tagyapon under alert level 3 kag ang COVID ta mo na siya, Attorney. Yes, kasi gina-avoid ta kasi kapalo ka mag-training, tapos sampu kung mga start nga mag-positive, problema naman na. Yes, correct. So, ato na nga finalist na. Kung December, malain naman siya, or muna ang training ta, madali, kasi hindi pwede nga mag-serve ang isa nga wala naka-training. Yes, oo. Na ba na? So, damo consideration sa buong, that's why nga, hindi maka-finalize ang commission regarding this. So, I believe that they're doing everything subong para mapang tapos ita na pangitso tanan. Oo. Sino ni Attorney ang like naga-prepare na man gina-consider ang amo ni? Actually ang ato na region. Okay. In charge ng mga pangita, mga venues. Mga pagkakataon. Yeah, so supposedly, Attorney, bala, makandak, ano ni ganing ang pangalan? Ano ni ganing i-training natin, Attorney? Mga ano ni ganing exact? Mga EDs natin, electoral boards. Electoral boards. Nga, these are mga teachers ni sila. Mga teachers na, oo. Oo. Pati mga technicians, mga machine technicians. Oo. Okay. So, ang venue, Attorney, diri man na sa aton sa Bacolod? Diri man sa Bacolod. Actually, ang atong experience, all teachers sa Negros, diri na ang training sa katamo sa Bacolod. Okay.
And then, attorney, aside sa mga trainings, ano pagid ang subong, ginatutukan niyo sa COMELEC? Well, subong sa training sa atong ginapiparahan man ang ang atong mag-concept ng campaign period sa February 8 no, for nationals. Oo. Ang sa kamagyan, attorney? Ang sa national nga mga candidates, masugod lang ilang campaign period sa February 8. Ay, oo. February 8. So, Yes, kung magsugod, attorney, let's say, diri sa aton sa Bacolod, ano na siya ang, himo, ng mga campaign materials, ginaano nyo na, Nakakas na nila mga oversize nila ng mga streamers, billboards, sila ng mga posters ng mga dagko. No? Yes. Maano ka na gito ma-conform ka na sa guidelines ng COMELEC resolution. Pila ka ni attorney ang dapat, ang size? 2x3. 2x3. Local man na or national, attorney, no? 2x3. Pero sa local, why problema, attorney, kay why pa man campaign period? Actually, magsirin sa campaign period, dala na asang, magsirin pag-start ng local sa campaign period, dala na ang... Dala na ng local? Yes, kaya start na sa campaign period from February 8, kasi sa campaign period na until May 7. So, sa February 8 nga na, hindi lang national ng mga posters ang pwede. Asa na ang local? Yes, dala na ng local. Okay. So, attorney, since lapit na lang, kung tanawon ta February 2 na kita, 6 days more to go, ano imo mensahe sa mga mga billboards, streamers, posters? So, actually, mandated na niya sa aton na implementing resolution sa Fair Elections Act na they are mandated to take to remove ang mga ilang mga oversized na mga posters sa billboards Bumbuan? So, bumbupon si Attorney Revo Sorbito, no? So, mula na, panumdom niya sa mga posters, mga streamers, no? Amo na bumbupons, no? Kati mayara, iban ka patapik sa mga private property. Why man iya problema? Importante, makonform lang siya sa 2x3 nga size nga amo ini ang ginapanugutan sa aton iyang kasuguan. Paano na may kon ang contracts na iya sa mga billboards na iya hasta pa sa campaign period sa lokal tabo sa pangbaklason giniya Yes, sa bumbupons, no? Amo nang trabaho na dira no sang COMELEC o kon sang Commission on Elections abi bumbupons like diri sa aton sa may siyudad sa Bacolod, no? Sige. So bumbupons sama ni so far ang update report nato ni madulong para sa pagpangalagad sang zona libre ini si Bombo Ansindol Sorilla para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo Bombo. Salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilla. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 18 minutos sa kaligan sa takna ng alas 8. Di mo na, no? Sa mga kwanda, no? May mga billboards. Tapos ng ligaya. Tapos ng kaligayahan nyo, no? So, muna na. So, why man tami mo? Kaya rules and regulation, sang Commission on Elections, whether we like it or not, no? Kakason tagid na. No, ang mga billboards na dagko isugod ng kampanya, no, di sa February 8 sa National Post until May 8 of 2022. That's 90 days, no, before sa election. Gilapit na lang, no? No, so kadasig na. Sa ato sa Tsempo tinagpakot ang Pebrero 28 dias lang ta, no? So nasig la niya. May inadlaw hindi ta mapaktan. No, ginaalas lang aton nga mainadlaw. Sige, 20 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 sa gabi rin sa aton sa ringa pagparagad sa aton nga palatuntunan. Sector this time si Bombo Dennis Rubica sa report, no? And then karon man from the report sa PIMT naton, no? Si Dr. Sipar Gerhard Kailian. Round na no? Si Bombo Dennis Rubica di naman sa aton sa ringa pagpangalaga, no? Kay sa bahin speaking sang probinsya, no? Sa makabanan sa Negros Occidental, no? So ang mga biyahe sang aton nga mga eroplano di ang isa ka airline company nga nagahugpa dira sa may bahin sang Bacolod City Airport, no? Nagayo sa provincial government sa probinsya sa Negros Occidental nga kung pwede kuno dugangan, no, ang biyahe sa kada adlaw ti subong tag isa lang ni ka biyahe
no, isa ka biyahe kada adlaw. No, ang balota na gid man Philippine Airlines no, ang nagabiyahe sa isa ka adlaw day trip from Negros Occidental. Pero galing kay si Governor Bong Lacson kuno daw ay nagsugot, no, siya okay na ng isa. Ari pa kita sa level 3, Makama Alert level 3, no, until February 15 of 2022, no, diri sa may probinsya sa Negros Occidental. The same man sa Bacolod City, no, pinalom sa alert level 3. Ano yung mga concern naton. So, limited sa gihapon, in short, no, ang aton na pag-insende, limitado sa gihapon ang biyahe o kung ang karga, no, ng mga pasahero, no, diri sa pauli sa Negros Occidental kag sa syudad sa Bacolod. Secretary Sam, si Bombo Dennis Rubica sa Pia Kalinya. Bombo Dennis, may gabi please kamin. Wala pa nagpasugot karon si Governor Lacson na bumupons sining hangyo sa airline company ang dugangan, no, ang ila sini number of trips o pagbiyahe nila from Metro Manila pasulod diri iya sa probinsya sa Negros Occidental, despite nga wala taman ang National Capital Region bumupons sa alert level 2 na, no? Kag moderate risk na gani ang ilay ang status sa bumupons, no? Pahayag ni Governor Lacson nga ini ginimo ya ako nga pag hindi pagpasagot anay kay sa mga data o report mo po kay sundan lang pag pahayag sa DOS nga 20% na lang kuno, no, ang positivity rate dito sa National Capital Region. Bumpon sabi sa sining kaso sa COVID-19. Buti sila sa kay Governor Lacson nga based sa guidelines sa World Health Organization dapat 5% na ang positivity rate para at least madugang-dugangan abi no pag atipan nato sa mga pasahero, mapadamo ang mga pasahero nga nagasulod diri sa aton probinsya kay subong niyo po so kon wala taman since sang Disyembre pa last year, no, sa nagkwantablan nagsugod saka ang aton kaso sa COVID-19 ginbuhina naman anay, no, ang aton nga number of trips na sa mga plano naton. Ginaklaro ito po sa ang number of trips niya sa mga aeroplano, airlines, nga nagakarga sa pasahero. Ang sa cargo, yung po sa problema. Biskan mag-tatlo sila ka-trip per day halin sa Metro Manila, kung cargo mo lang karga na, hindi problema. Na? Ang pasahero lang. Muna, isa lang gid ka biyahe per airline. Tagsa kadlaw, no, ang pinagutak ini bumpo sa rimligapon sa EO to Blanc. Mga pilalang capacities na isa ka aeroplano sa Philippine Airlines mapila na 300? Depende bumpon sa kada kaon po ina nagabiyahe diri sa aton daw ay ko lambot bumpon sa kuana 300. Ito gamay-gamay na imo. Ito mga 100 plus na bumupons, ha, nang gabiyahe ba sa aton ng Cebu, Pacific, Philippine Airlines kag Air Philippines, na the mga 100 plus na ibumpos kay gamay-gamay na klase ya sang aeroplano, no. Despite sunok ay Governor Lacson ngati wala man nag-struggle subong aton ekonomiya bangod sa apon sining COVID-19 kag sinligat nagsaka naman aton sa level kati hindi man ma-risko pa na ibumpons, no, ang aspeto sa atong ikayong lawas, na bisan nga naghulog-hulog na kita sa travel protocol ang reactive reactive antigen test result pwede na baton pagsulod sa aton probinsya pero hindi anay mapadamo gid, no, ang number of flights mo pos kay subong mo pos kon halin kay sa Metro Manila kung gusto mo, di ka lang mapa-antigen test na pag-abot mo sa Bacolod Airport, pwede gina, na i-indicate mo sa imo espas, no? Di ka lang mapa-antigen, sagot na sa probinsya, no? Kay last week, no, naton ang ining mailang kapag nagangyo na ngati, pwede makadugang sa biskan isabi, no? Kay
nagnubo ng kaso sang COVID dito sa Metro Manila. Bupos dito yait sa aton di taas pagani bupos ang kaso naton sining adlaw mga 3,000 plus pagyapon no 3,387 pa active cases sa Negros Occidental as of today. Nagnubo ini bumpos nagbuhin-buhin ini gamay para mo kahapon kay kahapon guro may mga na-recover na kahapon 3,445 pa mo na subong niya 3,300 plus na lang na ang aton sining kaso sa COVID-19 no? Ang incoming passenger flight ang muning limitado from outbound halin ka diri sa Negros pagwa sa Negros biskan duha ka trip sa eroplano karga pasahero gid problema ang outbound na ang ginakontrola subong ang nagasulod diri sa probinsya sa Negros Occidental kaling kiti kung magamuning limitado malang ang isam lang ka flight passenger flight ang nagasulod yung cargo mos do hindi man ta makadubligid makadugang pero kiti due time lang cargo diri nga nagasulod no kag nagagwa sa probinsya sa Negros Occidental. So kung gobyerno ulot laton na lang ko no nga daw makita na gid abong pons nga naga-us-us na gid no naganubo na gid no ang kaso siguro ti dra no base kung mapasugtan no ang mga airline companies gadugangan kahit kung mawala bumpos sang Nobyembre before December bumpos nagdugangan na sila mo gin-allow na sila magdugang sa ila flights no galing kay tingko pagsaka naman to ginlimitahan naman no one flight lang per day per airline from Metro Manila o National Capital Region padulong diri sa aton sining probinsya sa Negros Occidental. Pamatian ta si Governor Eugenio Bong Lacson. While they reduce the alert level sa NCR, the Department of Health mismo says that the positivity rate is still 20% plus. Ang WHO standard is 5%. No? That's why we have to be careful. Obviously, there's a lot of pressure from the business sector. No? But the facts say that very high gapon ng positivity rates NCR, which is way above the standard of WHO of 5%. So I prefer to just maintain the status of flights until we can see that the panaog na ang positivity rates sa NCR. Even Opta Research has said it seems that it's 2 weeks early ang pag-declare sa alert level 2. No? So that is our guidance, right? But so far, because of the vaccination, a big percentage, really over 80%, is mild lang gid siya. So gina-encourage gid gyapon nato ng vaccination. But it's not correct to say or to think it's okay because it's mild. WHO also announced 18 million new cases of Omicron. So it's very contagious. Bumupas si Governor Eugenio Bong Lacson dako pagyapon no. Bisan to dining Omicron variant dasig siya maglaton, dasig man siya magayo, mild lang igo, especially sa mga fully vaccinated, puti kontra mo dako gyapon nga porsyento sa populasyon no. Ang natapikan no sa Omicron. Bumpo so far ginag-update si Governor Lacson kon bala atong pito naton ka ma-confirm Omicron cases diri sa probinsya kahapon. Kung nadugangan today. Ito daw ay pa sa bumpon informasyon kung nadugangan ini. Na? So gabay pa nga. Wala lang. Na? Sa may nagdugang sining 7 confirmed Omicron cases no, diri sa probinsya sa Negros Occidental. Bumpos kay sa tati. May duha naman gani bumpons ka mga Capitol duha naman kita ka mga doktor no dito sa probinsya ang positibo no sa COVID-19 subong adlaw no bumpons no sa may
provincial health office. Nga ining duha karon ka mga doctors nagka-isolate na matapos nga sinato nag-positibo naman sa COVID-19 Bomopons Espino. So manapila naton ka mga update sa Kapitolyo Provincial, Inis Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Sige, salamat sa Kabombo Dennis Rubica. Report nagikan sa Negros Occidental Provincial Capital. Isa laton nga flight to, no? Kada adlaw, no? Diri sa Bacolod sa Airport. So, medyo limitado Ato sa flight kag expectaron ta limitado man na mapasayro ka pa uli diri sa Negros Occidental at the same time sabay sa syudad sa Bacolod. Uy, 30 minutos sa nakanikan sa tak ng alas 8 kadasig sang oras ta. No, matag kita na pila ka mapanumdan ni pagbalik naton. No, si Bombo Carla May Defensor, kuha report niya makabaran 142 na ka mga NPA. Ang na-neutralize ang mga militar sa third ID, no? When we say neutralize mo na, iban ta nagkalamatay, iban nag-surrender, no? Sa sabak sa gobyerno. Iban naman drati nagkaladakpan. Sa mo na yung mapunto nga tidyo tayo na nakahuyang ng persa sang NPA sa aton di pero manghalit sila daw ginalubos-lubos man nila, no? Manghalit. Isa da ang pagpang-ambos man sa aton nga mga katapo sa militar, di ba? O muna mga obserbasyon naton ay diri sa aton nga palibot. Ibalo naton niya, hatag ta pilak mapanumdom balik kay kita pagkatapos kita bang standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Ang oras, Tips agud malikawan ng Sa karon insomnia. nga may ginapangatubang nga pandemic, importanteng Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba?
Pagluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas, mataas
sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pang-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung makapower. Philippine Standard Time, 44 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa gabi. Sige, this time i-check na to report ni Bombo Carla, may defensor sa patrol. Interview sa aton sa ning Major General no, sa Benedict Arevalo. Aton niya 3rd ID Division Commander sa Philippine Army. Garabasi dito makabaran sa Bansang Camp Macario Peralta sa may Hamindan, Capiz. Sa ibaloon naton niya makabaran no, ining 142 no ka mga NPA ang neutralize na no sang mga katapo ya sang militar. Di kon sa Negros ni no less than 200 naman ni kon sa Negros Occidental mo ang mga NPA nga nagapakita pa sang ilang porsa no diri sa bansang probinsya sang Negros Occidental. Pati baloon naton iya makabanan no kaya kung ano ang kwansini no ini mga nagsurrender, mga nagkalamatay no nga mga rebelde ka nagbalik ni makabanan sa sabak sa gobyerno. Okay, di mayo man na no di si Banyati nakabarasmas nga makapangabuhi na sang matawhay no balik na diri makabanan no sa sabak sang gobyerno. Temo na galing apelasyon tabla no sa maupod man nila sa gyapon ara sa ublag ti kun pwede hindi nyo na sagad ka lagas no
ang inang mga utod maninyo, utod na tuntanan, no, ka nag-surrender o nagbalik na sa sabak sa gobyerno. No, kati gusto man na nila. I know nga ting iban sinada, nag-cross malang ang landas sinada mo. Pagi sa pagpautwas kay because kami naakigan, no, naagrabyado, no, so kung ano pagid, no, ang ila sa ding na-experiencean sa ilang pagpangabuhi. Secretary Sam si Bombo Carla, may defensor, interview sa aton nga 3rd ID Division Commander sa patrol. Bombo Carla, sa report, please come in. Yes, Bombo Pons, so mayaras ang 142 ng mga NPA o kung CPP-NPA ang na-neutralize na Bombo Pons ang 3rd Infantry Division Bombo Pons. So 71 diri ang nag-surrender kag 49 diri ang nagkalamatay sa nagluntad nga mga encounters Bombo Pons together with us o kung ila sini nakunta mong government forces Bombo Pons, no, kung naka-encounter ang mga government forces Bombo Pons. So 14 diri ang mga na-apprehend kag 8 diri ang na capture gid sa nagipatigayon nga mga ako na nagluntad nga mga encounters Bombo Pons. Kag Bombo Pons 12 diri ang na-neutralize nga mga personalities o contact leaders sang NPA organization o kung terrorist organization Bombo Pons. So notable diri kung amo ini sila ang kinalakan day Reynaldo Bocala alias Rose Bombo Pons, Chief Regional Finance Bureau of Comiteng Rehiyon Panay, si Karimat Lorina Tariman bala Bombo Pons sa tong last encounter ko nang encounter nga nagluntad sa area sang Silay. Secretary ni siya sang Northern Negros Front Comiteng Rehiyon Negros, Cebu, Bohol, Siquijor Bombo Pons kag ining si Marilyn Badayos alias Monet. Ini siya isa ka finance officer sang NNF KRNCBS o kung Negros Front Comiteng Rehiyon Negros, Cebu, Bohol, Siquijor Bombo Pons. Saya na patay gid ni siya nagluntad nga encounter sa may Manakla Bombo Pons. So kag may kaupod pa ini siya nga tatlo ka mga nagkalamatay man Bombo Pons sa nagluntad nga encounter sa area sang Manakla Bombo Pons. So dako gid ini nga accomplishment para sa 3rd Infantry Division suno kay Major General Benedict Arevalo Bombo Pons, commander ini siya sang 3rd Infantry Division. So dako gid ini success gid ini sa katapos ang army Bombo Pons. So ini nga mga nag-surrender Bombo Pons nakaiba diri nga nakabato na sang LCAC o kung ang hinahatag na bala sang gobyerno para sa mga NPA nga mga surrender Bombo Pons. So ang iban diri process na ang ila sini nga mga papel para maka-avail na ini sila sa NTF LCAC Bombo Pons. So ini naman ang 49 nga mga naglamatay sa encounter Bombo Pons. So ini ano naman ini sila, no, nalubong naman ini sila ang iban diri tigin pang claim sa ila sinitag sa tagsa ka mga pamilya Bombo Pons. So ang wala naman niya na claim palubong na lang ini sila sang LGU Bombo Pons. So Bombo Pons ang ini naman nga mga na-apprehend, ang ini mga na-captured Bombo Pons. So iban diri sa ila napasakaan naman sang kaso. So ang kalabanan diri nga mga kaso Bombo Pons ang nakuhaan ini sila sa mga loose firearms sa kaso nga mga murder o kung sa kaso nga murder Bombo Pons. So amo ini ang kalabanan nga kaso sa mga na-apprehend kag mga yes, so bali why niya mandala niya Bombo Carla ining mga mga nag-surrender sa gobyerno pag napatay sa NPA dala ni sila, no? Pinapatay sa ilang membro bla nga nagbalik na sa sabak sa anyway ginakuan man ni record man ni sila, no? Yes Bombo Pons. So ining ang 49 nga ni Bombo Pons amo ini ang mga nagkalamatay sa encounter sa mga nagluntad sa Western Visayas encounter Bombo Pons. Okay, sige. Ate mo lang ng aton bla, no? Yes. Gapanawagan kita sa mga rebuild vlog, no? Nga ining maupod nila bla nag-surrender. I know nga may mga rason man kung nagsaka sa bukid. Nga nagbalik na sa sabak sa gobyerno, hindi na nila na paghinga buton niya, no? Amugid gani Bombo Pons. Okay, may haraiban nga
surrender, may communication pag ginabomopons. So, pero mas mayo pag ginabomopons, nga pag ini sila yan, mag-surrender na lang ini sila. Pareha sa to, mga kabataan, to bala bomopons, serya sang kalatrapa, nga ginpang abandona, sa ini sila nagapangayo, ini sila yasang pagpalangga sa mga ginikana nila. So, nagapanawagan, diri ganin niya, siningan, subang na lalaki, ang unang bata nila nga subang, na kung pwede mag-surrender para at least mag-updanay na ini sila tanan bobopon so magbago ang ila sining pangabuhi bobopon. So bobopon sa pamatian nato ng pahayagi kan kay Major General Benedict Arevalo. Simula nung last year and then itong mga ilang linggo ngayong itong pumasok na mga araw ngayong 2022, kaka 142 na ang ating natutugpo na mga kalaban. 71 ang nag-surrender, 49 ang namatay sa mga enkwentro natin, 14 ang nahuli at 8 ang nadagdag pa sa ating mga na-captured. So, all in all, 142. Tama dyan ang 12 na top leaders ng NPA. Kung matatandaan natin, isa dyan yung high-ranking member ng NPA, si Rinaldo Bocala, chief ng Regional Finance Bureau ng Committee Panay, Karima Lorena Paliman, Secretary Northern Negros Front, at Madeline Badayos, Finance Officer, at saka itong December nga, itong Ben Ciralvo, ang Commanding Officer ng Front Operations Command. At ito ang ating na-accomplish itong nakaraan na taon. So, malaki-laki ito compared sa ating mga previous accomplishments. Malaki. Tayo nagpapasalamat din na ito pinagtulong-tulungan natin. Hindi lang ito accomplishment ng Philippine Army. Buong pwersa ng ating NTF-ELCAC, nagtulong-tulong din tayo dyan para yung mga surrenderist natin, yung makabalik loob sa atin. At nagtulong-tulong tayo dyan, kasama rin ang police, NGU, ibang ahensya ng gobyerno. So ito ay hindi lang accomplishment ng Philippine Army, ito ay accomplishment ng buong pwersa ng gobyerno. Of course, suporta na rin ang taong bayan. Hindi na magagawa ito kung walang suporta ng taong bayan sa atin. Iwan yung nag-surrender, bali ini sila naka-avail na hindi sila tanan sang ELCAC. Ay, yung iba on process, yung iba avail na. At yun naman ang sisiguraduhin natin na yung mga beneficyo ating nasabi na kanilang makakamit at nabibigay sa kanila. Yan ang ating tutukan ito sa mga susunod na araw, susunod na mga panahon. Siguraduhin natin na yung tulong ng gobyerno ay makakamit nila. So, yung mga narinig naman natin dyan at pag naman ay kung naibabalik natin sa mga kamag-anak nila ay binabalik natin hanggat maaari. Kung ito yung ating ma-identify at makikilala ay binabalik natin. So kasama na dyan yung mga namatay noong December 1 doon sa Nagao. Ayun ang ating yan din ang nagpalaki ng ating numero dyan. Basta ganyan na na-apprehan natin ay talagang kakasuhan. At kung titingnan nga natin yung sinasabi kong paulit-ulit na ang kwento ng NPA ay talagang through this time, tatlo lang talaga ang kwento na nila pagkakatapusan nila ng kwento, di ba? Yes po. Dahil ganito nga, mag-surrender sila, mahuli sila, o mapatay. Yun ang lagi ko sinasabi. Ulit yan na kwento ng ating mga NPA at lagi ko sinasabi na hanggat maaari ay magbalik-balik na sumuko sa mahuli at papatay sila sa enkwentro natin. Yes po. So sir, ano na din kalabanan nga kaso sa mga na-apprehend, sir? Yung mga illegal possession, kung ano yan, yung ibang matay, kinakasuhan din ng murder, so iba-ibang kaso yan. Okay. Hindi natin ipataw sa kanila. Criminal cases at yan ang ating kadalasan na isasampa sa kanila at kung na-identify natin sila kasama sa mga pagpatay, pagtulog, mga equipment, yan po ay kinakasuhan natin.
magkaswerte tayo na huli at kadalasan naman basta minoridad ating naman binibigay yan sa DSWD para matutukan at hindi naman natin pwedeng kasuhan itong mga kabataan na to. Ano yan, lahat kasama na rin dyan, yung mga na-apprehend at nahuli natin, ay saka yung iba nagsusurrender, kabataan at gano'n nga nagiging disposisyon nila. Ay, pag meron namang na-abandon na, tulad na sabi ko ay pilit na natin yung sinasagip at ibigay natin kung sa sabi nila sa DSWD at yung mga karampatang tulong na pwede natin maibigay sa kanila, ibigay din ng ating gobyerno. Kasama na rin ang organisasyon ng ating LCAC. Ayun nga, tulad ng sabi ko, no, at pinapakita ng numero natin at ulit-ulit na sinasabi, 3 lang talagang kinahinatnan kadalasan ng NPA, no? Umuko, mahuli o mapatay. Ako'y nagbibigay na sa kanila ng abiso na sumuko na lang sila kaysa mahuli sila at mapatay dahil talagang hindi nila matatakasan ang kamay ng batas. Isang araw o isang taon man darating na sila ay mahuhuli rin kung hindi sila mapapatay. Kaya importante na lang ay magbalik loob sila at magbagong buhay at makasama nila ang kanilang pamilya. Sa taong bayan ay tuloy-tuloy naman po ang pasasalamat sa inyo sa suporta na binibigay nyo kasi kung wala po ang suporta ng taong bayan, hindi po magtatagumpay ang Philippine Army, ang Philippine National Police at ang buong puwersa ng LCAC dito sa kampanya laban dito sa CPP-NPA. Bombo Pons, so matanaw ang pahayagikan kay Major General Benedict Arevalo regarding sa ila sininga na neutralize ng mga NPA, Bombo Pons. Ay, di mayo gid na, no? So we're expecting ngati madamo pang masurrender diri Bombo Carla, no? So by the way, ti diri sa aton grocery list dan 200 na malang kuno ni ti ano na buhin mangged. So muna sa follow-up dari Bombo Pons sa area dari sa Negros Occidental. Oo. Madamo-damo naman sa information na to, madamo-damo naman ang mga surrender Bombo Pons. So Basi ang list dan 200 ba ni nga sang una sa subong mas mo man Japon blaw. Magani Bombo Pons. So i-follow-up na nato no kay ti information na to madamo naman niya sang ila sining mga napasurrender Bombo Pons nga mga NPA kag hatagan sang benepisyo sang gobyerno Bombo Pons. Sige. Bombo Pons sa may nang report gikan sa patrol ni si Bumbo Carlamida para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Sa for all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Sige, salamat sa kay Bombo Carla Defensor sa patrol. 57 minutos sa nakalikan sa taknang alas 8 sa gabi. Ang insurgency problem, no, naton ti alipanisang nagigad nga papag-away naton. Bagay budlay naman lang ibasol dapat to sa pero kung batid gani sa Philippine history, no? May isa ka presidente, di ba galing kay patay na to yabi. No, nakalaway mang magtamay kita sa mga nagkalamatay na, no? O mo lang giningaling ang swerte naton, no? Nga kung anong mga rason kung nga angati nag-alalsa sila, sa bloatan sila, nagkontra sila against sa gobyerno. Kaya ti sobra man nga bibi-bibi. Nabla, no? Dapat ang presidente ang maging leader naton, no? Nabla may isog, no? Hindi nga daw kahumok ang tagipusoon niya man. Kung sa mga bagay sa decision making, hindi ni makabalo, no? So dapat pilion ta ang mas arriesgado gid kag isog nga klase ka leader, no? So kung nga angati naglala ang insurgency naton because man sa kapabayaan sa gobyerno. Nabla, no? Sagad kita promisa sa una sa mga previous administration pa ni, no? Sagad kita ka promisa, no? Tapos hindi naman matuman, manabla budlay, no? Sa mga leaders naton, especially sa mga nagapapili subong, nagay kamo promisa da kay nagakapalso, no? Amoy na ang isa sa marason, no? Kung nga ang ati naglala ang insurgency problem naton diri sa babayin sang pungsod Pilipinas. Oh, kay kusang una ko gidisiplina tani sila linong itatani. Ti aber magutonta kamo sino ang wala nag-against sa gobyerno. Ha? So tanan kita nag-against pero ti amo na abla sa konstitusyon naton, mayroon kita freedom of speech, freedom of expression, no? Nga entitled kita. Nga baka tamay da buyayaw sa gobyerno, no? In a nice way.
Pwede tayo madala sa Wilga na, rally, itong adalam na pagustugin mo da. No, bisa magliligid, pag mo tinambling kung anong himuon nyo da, nga ipalabot nyo sa gobyerno, inyo sining ang inyo sining kalain sang buot. No? Sining iti, dalon tayo masaka sa bukid, mabitbitan, mas salagid na. No, manablagi na pagastuhan, magtas na iya. No? So, tigaling subong ng angot na. May mga grupo sila din nga ti manograli, aktivista, no? May grupo silang ngaway, no? Ti kag munay, no? Lapad lang nga grupo, no? Nagtubo. Ang ilang grupo until now. Ti malaway para sa kapungsod nang ikitanon ng Pilipino nagapinatsanay. So we are all go for peace, no? Magbalik nagtasabak sa gobyerno, no? Kay para ang aton sining komunidad mga maumwad man. Hindi nga sa mintras mo na lang yung problema ta. Bila nagpresidente naglalabay nga kuno tap na ng insurensiya, wala man Japon katapusan. Ilaw man ta niya, no? Kabantayan ta pa obserbahan ta pila ka malakat sa may daw diri sa pungsod Pilipinas. Impunto alas 9 nang tagna sa gabi sa aton nga paratuntunan, no? Martes kita o kon Miyerkules kita subong nga presentasyon, petsa 2 na notice yung kwan subong, February 2, 2022, no? That's 2222. Febrero 2, tuig 2022. Sa gihapon sa bulan sang paghigugma. At sempo, standby na sa Santos Rosario ang inalagad Bombo Ponce Espino. Nagpasalamat sa upo na pagmati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario,
Ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak ni Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Nagimalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen. Ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato. Ginlansang sa krus na manaray kag ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos ang Diyos nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan dito nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sugo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sugo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, na ginagidyaktong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay.
Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu, tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong pinharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag-adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria,
Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria,
puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagid yadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nangaman. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sa imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamanandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabay nga ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines
Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo, Philippines Standard Time, 35 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visayas, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang bombohanay sa gabi. Dito sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz sa frequency sang inyong mga radyo. Adlaw kita sang Miyerkules, petsa 2 sa bulan sang Pebrero, sininga tuig 2022. Kag sininga gabi inyong mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Aton dira ginabi-abi ang mga nagapamati sa ilang mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz, sumalin sign on, tub-tub sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no, nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe, kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook Live, kag sa aton nga live stream sa YouTube no, hindi gid magkalipat nga mag-like kag mag-subscribe. Sa nagapanguna naton nga mga balita, ginlubong na kaina si Police Corporal Nestor Madelo, ang pulis nga nasapuan nga wala na sang kabuhi sa Barangay Pilar, Banwa sang Hinigaran, Negros Occidental sang Enero 23 sang aga. Suno kaya Maria Milagrosa Madelo, amo ining asawa no ni late Corporal Madelo, gindulong na sa ulihi nga palahuwayan ang bana sini kaina sang udto. Kadungan sini no, ginpahayag ni Mrs. Madelo nga ginalantaw sini kaga sang pamilya sang biktima nga mayara sang upod ang ginatudlo nga sospek sa pagpatay sa bana sini nga si Constancio Canoy sang Barangay Granada. No, nagapati ang pamilya ni Corporal Madelo nga hindi lang si Canoy ang nagaisahanon nga naghimo sang krimen kay Santo sa panaysayon sang ilang witness sang makita ang carry ni Canoy tuma na ini kagupi no, kaga mabudlayan kuno ang sospek sa pagpagwa sang biktima agud nga mabilin ini sa Banwa sang Hinigaran. Ginalantaw man sang asawa sang biktima nga may iban nga tawo nga nagbulig sa suspetsado sa pagpagwa kay Madelo kag ginbilin sa lugar. Suno pa direkin payag man sang witness nga matapos nga makabunggo ang carry, nag-atras ini kaga ginpadalagan ni sang driver ang salakyan kag ginalantaw nga nakahibalo kung sa diin ang padulungan no, hindi kaangay bala sa ginhambal ni Canoy sa mga kapulisan na kung natarantalang ini kuno, gani wala siya makahibalo kaga naglabot na lang sa Hinigaran. Nagapanawagan no ang pamilya gihapon ni Madelo sa suspitsado nga ituad na lang ang tanan sa mga kapulisano kung ano gid man ang kamatuoran kaga ibalik na ang issued firearms ang biktima kaya madumduman nyo no nga wala nakitaan ang armas luthang ang issued firearm ni Corporal Madelo didto sa iya ginahamtangan sa Hinigaran. So napasaka na sa korte ang kaso nga murder kaya Canoy alias JR no angot sa kamatayon ni Police Corporal Nestor Madelo samtang gintuad naman sang suspitsado nag-ako gid man no ining siya Canoy nga ginungod sini ang pagbunggo sang iya nga multicab. Kaya ang natabo ko no, ginaarkilahan ni Madelo ang multicab ni Canoy sa balor nga 1,500 of danay patos lang aduwa no, nagpadulong ang mga ini sa Bago City kaga nagbulang no, kaga napierde ini gani wala na bayaran ang 1,500. Bangod sini ginalantaw no nga hungod nga ginbunggo sa suspitsado ang carry bangod sa kaakig sa pulis. Kasubo man nga ahaw sa 1,500 pesos nga wala na bayaran no, kuhaon mo gid ang kabuhi sang isa ka tawo
kaga ginalitan mo pa ang palangabuyan nyo, kaya gupi-gupi gid no ining multicab, makitaan nyo man sa litrato bala sa aton nga mga Facebook post nga grabe gid ang alit sa nga natuga diri sa multicab no, nagalalain to gani ang asawa ni Kanoy, kang iyaman nga kahilwayan ginbaylo yang iya nga kahilwayan no, agud mapautwas ang iya kaakig o kun na magtimalos bangod sa 1,500 pesos. Well, we don't know kung na ano pagid ang natabo sa ila, apang violence is never a solution gid. Samtang 48 na ka mga violators sa nga COMELEC gun ban ang nadakpan no, sa bilog nga Western Visayas humalin sa nga nagsugod ang election period sang Enero 9. Sa data sa nga Police Regional Office 6, nagikan sa 48 ka mga gun ban violators, 18 diri ang nagikan sa Negros Occidental kag 6 sa syudad sang Bacolod. Samtang 39 naman ka mga armas luthang no ang nakumpiskar sa Western Visayas, kung sa diin na 14 diri ang nagikan sa Negros Occidental kag 6 sa Bacolod City. 5 naman ka mga deadly weapons ang na-recover sa Negros Occidental kag 2 sa syudad sang Bacolod. So sa 3 ka mga categories no, mga violators, confiscated firearms, kag deadly weapons, nagapangunagid ang Negros Occidental sa bulan sang Enero, pila pa lang masobra 20 palang kadlaw. So padayon kita no nga nagapahanumdom nga ginadumilian gid ang pagbitbit sang armas luthang o kon mga deadly weapon tubtob pa ini Hunyo 8, June 8, 2022 except lamang no sa mga exempted kag sa mga may mapakita bala nga nagakaigo nga dokumento nga exempted kamo sa COMELEC gun ban. Seryoso gid no ang aton nga mga otoridad, makitaan na lamang o kung nagapakita lamang ini nga seryoso gid ang aton nga mga otoridad bala sa ginapatuman nga COMELEC gun ban kay abis ang iban do wala lang bala. So makitaan gid ang ini nga data no, makitaan gid paagi sa sini nga data nga may konsekwensya gid kita nga agumon kung kita ang magbayular sa layi. Samtang sa aton nga COVID update no, naka-record ang syudad sang Bacolod sang 102 ka panibag-o nga kaso sang COVID-19 subong adlaw no, 163 man ang nagdugang sa mga recoveries kag isa ang fatalities as of February 2. Lunsay no, local transmission ining 102 ka mga kaso nga na-record sa syudad sang Bacolod. Sa kabugusan no, mayara sa 26,412 ka mga kaso nga na-record sa Bacolod humalin sa nga nagsugod ang pandemic, kung sa diin 2,344 ang aktibo. Sa bahay naman sa Negros Occidental no, naka-record ang o kuna mayara sa karon sa 3,387 ka mga active cases sa Negros, kung sa diin 1,786 ang fatalities, 34,700 ang recoveries kag 39,874 ang kabugusan nga kaso. Samtang nagdangat no sa 12.7 million pesos ang balor sa roofing materials nga ginpanagtag sa provincial government sang Negros Occidental sa mga residente dito sa Banwa sang Ilog no, nga nagubaan sang balay bangod sa paglabay sang Typhoon Odette sa tinalikdan nga Desyembre 16 tubtob 17 tuig 2021. 2,940 ka mga individuals nagikan sa 12 ka mga barangay no sa Banwa sang Ilog ang nakabaton sa roofing materials. Kada pamilya ang nagbaton sa 6 ka corrugated GI sheet bala, kaga 2 ka plain GI sheet mga sin no, kaga mayara man sa food packs nga ginpanagtag nga ginalakipan sa pila ka kilo nga bugas kag mga dilatas. Ug ginpangunahan ni Governor Bong Lacson ang distribution sa presensya ni Ilog Municipal Mayor John Paul Alvarez. Ang mga residente ang nagpadulong no sa gym sang ilang barangay agod nga batunon ang mga roofing materials. Madumduman nga nagpain ang provincial government sang kapin na 50 million pesos nga pondo agod nga ibakal sang roofing materials, kung sa din mismo ang Kapitolyo ang nagpatigayon sang bidding para diri. Nagapadayon no mga tikang sang gobyerno sang mga ehensya agud nga makabulig sa aton mga utod ilabi na sa sur nga bahin no sang Negros Occidental nga tuman nga naapektuhan gid sang Typhoon Odette, agud nga sila ang amat-amat man bala nga makabangon no, kay pila daan ka mga pamalay ang nagkalaguba, iban totally damaged gid. So dako man nga bulig no ining mga materyales kag ang mga food packs man nga ginatag sang probinsya.
Dugay-dugay aton man check karon ng mga balita nga natipon sang patrol kaya Bombo Carla May Defensor tuhoy sa accomplishment sa nga Bacolod City Police Office sa bulan sang Enero. Kag-aton man kuhaon ang background no sang mga suspisado sa bust operation nga ginpatigayon sa Bacolod Police Station 8 sa Barangay Mandalagan, Bacolod City kagabi kung sa diin na masobra 700,000 pesos nga balor sang illegal nga droga ang nakumpiska. Kag sa Banwa sang La Castellana, isa ka lalaki pilason bangod sa stabbing incident. Samtang nagapag-iangot kita sa patrol no, diri kita anay sa Balita National sa Pebrero 8 next Tuesday no, magasugod na ang campaign period para sa nationally elected positions. Sa kaangay nga adlaw, Pebrero 8, magapatigayon sa nga proclamation rally si presidential aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag ang running mate sini nga si Davao City Mayor Sara Duterte sa Philippine Arena sa Bukawi, Bulacan. Ining Philippine Arena no ang ginapanag-iyahan sa nga Iglesia ni Cristo apang sa karon wala pa mahibaluan no kun ang Marcos kag Duterte Carpio tandem ang iga-endorso sang religious group. Madumduman nga sa nga 2016 elections gin-endorso no sa nga religious group si Anay Davao City Mayor Rodrigo Duterte bilang presidente kag si Marcos bilang vice president. Samtang magapatigayon man sa proclamation rally si Vice President Leni Robredo kag Senator Francis Pangilinan sa Camarines Sur naman niya sa Pebrero 8 kaupod no ang 12 sini ka mga senatorial candidates. Sa aton nga COVID update no, sa national COVID update nagnubo ang risk classification sa Pilipinas no humalin sa high risk, yara na lamang kita sa moderate risk classification for COVID-19 suno sa Department of Health. Naka-record sa 7,661 kapanibag nga COVID infection subong nga adlaw ang pungsod kag kahapon no madumduman yung masobra 9,000 man ang na-record nga kaso. So naganubo na gid no kun ikumparar bara sa early January nga nagadangat sa taga 30,000 ang nagaka-record kada adlaw. So sa karon 7,661 ka mga kaso ang nagdugang sa Pilipinas kag nagdangat na sa 3,577,298 ang kabugusan nga case count diri sa pungsod. Sa 3.5 million cases, 160,297 aktibo nga mga kaso, 3,362 ang 3,362,904 ang recoveries kag 54,097 ang fatalities. 47 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 ang gabi. Siningation ato na checkero ng mga balita nga natipon sang patrol kay Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, please come in. Pumadyayin nagdagat sa 21 million no ang worth as ng confiscated na shabu sa ipaligay ng mga operasyon sa mga kapulisan ang Pumadjay sa BCPO sa bulan sa Enero Pumadjay. At the same time, ang humanini no ang anti-criminality operation sa BCPO sa bulan sa Enero Pumadjay. So Pumadjay, for the month of January 1 to 31 na Pumadjay ang ipatigayon nga campaign against illegal drugs of Pumadjay. So mayaras na nakumpiskar nga 3,219 grams no nga illegal drugs ang nakumpiskar kag nagabalor ini 21 na more or less 20 o kun more kun 21 na million Pumadjay no ang worth sa illegal drugs nga nakumpiskar 56 o 56 ka mga police operations. Resulta ini sa pagkadakop sa 62 ka mga drug personality ti adri Pumadjay 46 diri ang drug pushers, 16 diri ang drug users of Pumadjay, 3 diri ang high value individuals kag 59 ang street level individual of Pumadjay. So mayara na sang 73 ka mga cases ang na-file na sa korte sa pagbayula sang RA 9165 Pumadjay. So sa campaign naman against wanted person, ang BCPO nagkandak sang 61 police operations kag against wanted person. So mayara sang naaresto nga 24 ka mga most wanted person, 37 diri ang other
wanted person, Bombo Jai. So ini no charge na ini sila sa various offenses, Bombo Jai. Kag campaign against the loose firearms para sang kinsing initiated nga police operations kag resulta ini sa pagdakop sa anong ka mga violators kag mayara sang duwa no nga nakumpiskar nga mga firearms, Bombo Jai, kag apat ang short arms, Bombo Jai. So duwa ang homemade nga firearms kag apat ang short arms, Bombo Jai. So sa uplan ka to no o kun mo ini ang programa sa PNP, so mayara sa total nga 9 nga homemade firearms ang nakuha, duwa ka explosives kag isa ka small firearm na na-recover sa BCPO, Bombo Jai. So anom ang na-file na against sa mga suspetsado sa pagbayolar sang RA 10591, Bombo Jai. So campaign naman against forms of illegal gambling. So dugang mo ini Bombo Jai no sa mga nagabayolar sang illegal pag-engage sa illegal gambling. So ang BCPO mayroon sang 24 sa mga police operations sa pagbayola sa PD 1602, 75 ka mga persons ang naaresto kag 17 ang naaktuhan gid nga nag-engage sa pagbayola o kung naaktuhan sa pagbayola sa PD 449 o kung na bulang, Bombo Jai. So 24 ang na-filed na case sa korte against violators. So ang mayara sa total nga bet money 7,829 pesos ang nakumpiska sa nasambit nga mga operasyon, Bombo Jai. So Bombo Jai, nagpasalamat gid ang BCO no sa efforts ng mga kapulisan at the same time sa mga information fan nagikan sa mga pumuluyo, Bombo Jai. No? So bisan nagahatag ni information ang mga pumuluyo ang ilang sini nga safety is ara sa gihapon nga, Bombo Jai. No? Wala ini na divulge sa mga kapulisan kung sino ang nagahatag sa mga impormasyon, Bombo Jai. So madamo naman ang nag-surrender o kung ang naghahatag ng danay no sa ila sini nga mga firearms bangod nga wala pa ini sila sa mga lisensya sa ila sini nga mga firearms. So i-release ini sa ila kung mapakita na nila kag kumayara na ini sila papers after sa gun ban, Bombo Jai. So ang iba nag-surrender ya mayara sa mga improvised no o kung mga homemade nga mga firearms, Bombo Jai. So Bombo Jai, pumatiyan nato ng pakayagikan kay Police Lieutenant Liberty in Japan. So sa kining January 2022 no malipayon gid nga gina-report sang aton nga Bacolod City Police Office ang amon nga accomplishment naman sa nagkalain-lain nga anti-criminality campaign naton no. So sa aton nga kampanya kontra sa illegal drugs naka-accomplish kita o naka-consistent kita sang 21 million worth nga shabu during sa 1 month nga police operations naton. So damo man kita sang nakuha nga mga drug personalities during sa sini nga aton na pagkandak sa police operations. No, so total gid na ma'am sang aton nga mga drug personalities na nakuha is ang aton nga 62 gid sa drug personalities kontra illegal na droga naton no may nakuha kita nga tatlo ka mga high-value individuals kag ang 59 ka street level individuals. So, tanang ini sila, napasakaan din naton sang kaso sa pagbayolar sang aton na RA 9165. So, sa aton naman yung kampanya kontra sa wanted persons, no? So, during that month-long operations naton, nakagayon kita nga maka-arrest sang 61 tanan sa mga wanted persons, no? So out of this 61, 24 gidiri ang most wanted sa aton nga mga nagkalain-lain nga police units diri sa mga BCPO. Sa aton naman nga kampanya kontra sa illegal nga panahor, no? Tanan ini nga klase sa aton nga PD 1602, may nakuha kita nga 75 ka mga tao nga na-arrest naton. While ang naton nga nadakpan nga naga-engage sa illegal nga mga pabulang, 17 gid ini sila kabilog. So na-filean man naton sila tanan no sang aton nga pagbaylar nila sang nagkalain-lain nila nga mga kaso
diri sa aton nga may prosecutor's office. Sa aton naman yung loose firearms, so ang kadamo man sa aton nga initiated police operation nga ginhimo kag pamatuod sini nakadakop kita sang as of January lang ang aton 6 ka violators naton sang RA 10591 no pag ang iban sini diri nakasulod pa sa may election period, so gindugangan pa ang kaso nila sang COMELEC nga gun ban. So kadako gid ang aton nga mga accomplishments sa subong nga bulan gani nga ginkalipay gid ini sang aton man nga city director. No, ang sa amon nga COMELEC gun ban as of January lang na no. So may ara kitang anom pero may dugang naman gani kita nga monitor pa nato ng aton nga mga records man. So as of January lang naka-total kita tanan sang anom ka pag-violar sang aton nga RA 10591 kag indugang ang COMELEC gun ban nato. May ara man kita sang na pa-surrender or na-deposit sa aton ng mga homemade kag mga small firearms kag mga explosives no. Ina gyapon in connection sa aton nga kampanya bala sang aton nga offline katok nga surrender nila or ipa-deposit ang ilang mga unlicensed nga mga firearms samtang nagahulap sila sang pag-renew o pag-process ang ilang mga lisensya agud maka-acquire sang sila mga armas. May lisensya na sila, nahatagan na sila sang nakaigo nila nga lisensya sa pag-bitbit ng ilang armas or pag-possess ng sila nga mga armas, makuha naman nila ini sa matapos na ma-deposit nila sa aton. Pero sa subong, tungod nga temporaryo nga gin-suspend ang aton nga pag-bitbit ng armas outside sa aton ng mga residents, bisan mga gun holders pa. So, temporary, naka-deposit ini sa aton, kung kinahanglan nga wala lang din nabitbit sa mga legitimate gun holders or gun owners natin. Nadala na inibresis ang aton nga mga drug naton personalities no po na diri sa aton nga pagkampanya sang BCPO sa aton nga upod ang PDEA naton. Ang diri sa aton sa may barangay Mandalagan sang nagligad nga adlaw sulod pa ato sa aton nga pag-account ng mga high value individuals na nadakpan naton sa sini nga bulan. So sa init ang aton man nga ginpabasgo pag nga kampanya no intensified campaign against illegal drugs nga kung sabihin sige kagpadayon ng aton nga paggandak sa mga police operations, especially ining aton nga mga bypass operations. No, so ang aton nga mga kapulisan, no, gina-commend sila sa aton man nga city director para sa malami naman nga mga field operations sa successful nga pagkandak ng sining mga police-initiated operations. Kag sa aton naman nga mga pumuluyo nga padayon nga maghatag kita sang information o mga mapuslanon nga mga impormasyon dira no nga makabulig sa aton nga pagkampanya kontra sa tanan or batok sa tanan nga klase sang kriminalidad na pwede nga matabo sa aton nga palibot. So mo to no ang pangalagikan kay Police Tanan sa Liberty in Traffic regarding sa ilang nga anti-criminality the month of operations for the month of January. So accomplishments na ini sa nga to nga kapulisan diri sa siyudad sa Bacolod. Kudos gid no Bombo Carla sa accomplishments sa BCPO sa bulan pa lamang ini sang Enero no nagapakita man ni Bombo Carla nga kadamo gid sang mga salawayon bala nga Bacolod noon first month pa lang gani kadamo na sa nagkaladakpan. Amo gani Bombo Day no. So habang bawal na sige sa gihapon Bombo Day especially hindi mga nag-engage sa illegal gambling, nga na-aktuhan dito nga nag-engage sa illegal gambling, mapabaraka man o kung manok man Bombo Day sila na timingan din no sa aton sa mga kapulisan na madakpan Bombo Day. Especially Bombo Carla ining bulang bala kadamo gihapon sa nagabulang no dudugay naman ni ginadumilian. Amo gani pagsugod sa pandemya Bombo Day do amo gini ang isa sa mga ginbawal gid Bombo Day ang pagpatigayon sa mga illegal nga pagkabutang Bombo Day pero sa gihapon madamo ida ang gakadagpan so kakasubra sa 5 no pulo ang mga
nagkaladakpan pagod nga nagbabayunar sa iliga ako na pag-unang o CP 449 ang Bombo. So lauman, pagid Bombo Carla, no, ang mga operations pagid sa nga BCPO this month naman sa nga February. Yes, Bombo Jai, sa ato naman ini, no, bantayan naman, no, ang mga accomplishment sa katapos ng BCPO sa bulan sa Pebrero. So, Bombo Jai, ining si Jessie Masgong, Bombo Jai, kintabi na top 3 drug personality sa PIDEG. Amo ini siya ang ipatigayunan sa bypass operation sa sa area sa barangay, Purok 13, Barangay Mandalagan, Bacolod City. Kag may ari diri siya sa upod, Bombo Jai, amo ini kilala kay Christian Ginanaw, Bombo Jai. So, ini sila na sila hindi ka madakpan na kagahapon sa gabi, Bombo Jai. So, Bombo Jai, ini si Jessie Masgong, ang ipatigayunan na ini diri sa nagkikan, no, sa bypass operation man sa police station 8 apang isa naka-eskapo ini sa Bombo Jai. Kaya ini sa patislamat dito na dakpan ini sa kagabi sa may area sa Barangay Mandalagan. Kaya ini si Masgong, Bombo Jai, ari na ini sa listahan sa Barangay Tangub, Bombo Jai. Kaya ini si Christian Ginanaw, ang upod no, sa bypass operation. Ini sa Bombo Jai, check kaya pa ito po. Kung ara ini sa listahan sa Barangay 20, Bombo Jai. So, Bombo Jai, pamatiyan ko lang nato, no, pakayagitan kay Police Major Yuri Puerto. Ang isa ka suspekto nga si GC Masgong, last year pa naman yung monitor. Actually, sa first weeks ng January, na subject na naman sa Purbaybas sa Villa Esperanza sa Maytangob. May nadakpan ta dito nga siya niya, amo siya nakikiyat nga to sa Carbon Bypass ang first week ng January. Na monitor naman last week na dito sa Gabord sa Mandalagan. Guwa na sa aton nga EOR na coordinate sa PIDEG na para mag-joint operation ta. Muna ang gabi nakuha natin siya. So, sa PIDEG, pani siya isa sa mga top 3 target list nila sa ilang drug personalities nila. Pro 6, regional sang PIDEG. Si GC Masgong. So, baligin na, cooperate ini siya before, wala ini siya nadakpan, kag ini natigayon, di siya nga nadakpan, dali sa may Barangay Mandalagan. Yes, ma'am. Bali, ang upo dyan si Christian Ginanaw, amo ni siya nasugo-sugo sang budiga na magtulong kay GC sa drugs kag magkulit man sang process. Bali ang nagamando ni sa ila. Sulod sa prisuhan. So amo na nga daw sige gyapon ang drug trade sa mga tao nga sa sulod prisuhan through cellphone. So may budiga lang sila nga ginakuhaan duga diri sa Bacolod. Di ni prisuhan, sir? Di lang tatlo lang ato prisuhan di may Andumanan, Takuling, may ara man sa Tabunan Bago. So tatlo nakapresuhan ta mangyapon ang resulta sina ang mga preso ng mga drug lord continuous ang iban kapag drug trade sa Gwa. So agabi may nakuha tang 105 grams na nagabalor na siya more or less 714,000 standard drug price ta. Si GC Masgong top 3 na siya sa Pro 6 PIDEG drug personality. Ini si Christian niya, street level na siya. Taga-barangay 20 na siya. So, ang budiga, draman sa ila. Pero wala, ginamatamat naman ng monitor ni kung at least mo ma-identify naman, ma-locate naman yung budiga niya. So, ini sir si Jessie Masgong ni sir, isa ka high value individual na sir? Ma'am, sunod sa PIDEG kayo, number 3 nila ni region-wide. Why man isa sir previous case, sir? Negative, ma'am. Wala kami nga wala sa Villa Esperanza, galit ng transference sa dalaga ng board sa dito. So sa amon nga informasyon, ang boarding house yung nabayaran niya whole year. So ang gikandakan kagahapon is boarding house ini ni Jessie Masgong. Yes, ma'am. Si Christian Ginanaw, sir, ano iya background? So amo lang siya nasugo-sugo. Okay. Sang sara sa sulod nga mag-deliver ni kay GC magkuha man sang proceeds ng drugs. May background case ini sa sir? Negative, ma'am. So ini sila sir, may kuan na ni sa barangay? Listed na ni sila sa barangay? Si GC Masgong, listed na sa Tangog. Drug list na sa barangay Tangog. Wala ko kabalo ko ni kay Christian base sa barangay 20 drug watch list man siya dito. Gina-link na mo kung may mga drug group na sila nga nakalink sa drug group. So, subong, Section 8, gina-prepara naman ang kaso para i-file through inquest boss. So, bangon nila nga kaso, sir? Section 11, Section 5, ma'am. 65, Bombo Jai, sa mo ito na pahayagikan kay Police Major Yuri Puerto regarding sa patitay nga bypass operation ako ng background sinisang na
suspectado bombagay ti information nila no ang ini nga mga illegal drugs nga ni bombagay ti ang nagpatigayon ni Yara sa sudod sa nga presuhan man bombagay grupo no so grabe siya nga pag alap ka kung sa nga illegal nga droga diri sa syudad sa nga Bacolod bombagay. Amo gani Bombo Carla no, na priso na gid sila pero wala pa gali gihapon lusot bala kun makalusot pa sila gali gihapon no sa pagbakal kag paggamit o kun pagbaligya man sa nga illegal nga droga so ginahimuan man natikang sa aton mga kapulisan Bombo Carla agud ma-clear man dira ang prisuhan. So mabanat ang gina-try ng mga kapulisan na pamudlay no nga ma-detect na ang mga positive ng mga nagaduso o kung nagka-transaction sa pamudlay para mag-distribute sa nga illegal na droga. Amo na Bombo Carla, hindi na tamatingala kung kaisa bala araw balang mga napriso bangod sa illegal drugs bala Bombo Carla tapos pagwa makabalik man gihapon kaya may mga koneksyon na sila galing nga daan samtang napriso pa lang sila. Nagugid gani pamudlay no so budlay mga connection drug personality pamudlay. Yan sa Bombay, so isa ka tabing incident ang nagluntad sa sitio Cabog, Barangay Nato, Lacasianan, Negros Occidental, kaga suspesado diri among kilala kay John Ray Joso alias Pinsoy, 35 anyos, kag presidente sa nasabit nga lugar, ang biktima diri kilala kay Federico Bautista, 50 anyos, kag presidente man sa nasabit nga lugar ang Bombay. So sa initial nga information nga nakuha o kung sa investigasyon sa mga kapulisan sa Lacasianan Municipal Police Station Babosay ang suspetsado kag ang biktima nag-inom-inom ini sila so miharas ang argumento Babosay no naglalisanay ini sila nga duha kag ako na regarding ang ila sinaginalisan regarding ini sa water irrigation sa ila sini nga rice plantation Babosay o kung sa ila sini nga tanom no Babosay so ang suspetsado na ngaki kag walk out ini siya Babosay kag ang suspect nagbalik no so nagtupad ini siya sa biktima kag sila nga ginabuno ya ining si Federico kon ang biktima bombay gamit ang matalom nga bagay bombay so ang biktima nakaangkon sa nga pilas sa walang bahin sa iya sining dughan bombay kag sa iya sining chan kag sa iya sining na walang putkon Bombay. So ang biktima gindala ini sa malapit nga clinic no dira sa nasambit nga municipality Bombay. Kaga gin-refer ini siya diri sa syudad sa Bacolod para sa nagakaigo gid sa pagbulong Bombay. So sa ang suspetsado nagpalagyo ini no sa wala na balaan nga direksyon Bombay. So patigayon ang ako ng pursuit operation sa Lacasianan Municipal Police Station sa suspetsado So kamusta sa karon Bombo Carla ang sitwasyon dira sang syudad sang Bacolod sa pagpanglibot sang patrol? Yes, Bombay. So far malinong na no ang palibot diri no dari kita diri sa may area sa public plaza. So makita diri nato no malinong na ang palibot Bombay. Nara pa makita diri nga mga salakyan no kon mga PUJ na naga-parking Bombay kay last trip na lang no. Last trip na lang sa mga salakyan na naga-parking diri ito sa kay mga salakyan. So for malinong na ang dalanon na traffic o kag madamon kinagaw na magpoli sa ilang sa mga puloy-an mo. Sa pagpanglibot nyo kay Bombo Carla, may nakita ka na nga may mga designs na sa mga heart kaya February nagali Bombo Carla, month of love gali subong. Yes, Bombo Jai. So far wala pa man kita may na siklatan no. Especially sa mga establishments Bombo Jai kasi ang bumibili ang kalabanan kaya nag-ikotar o kung nag-design Bombo Jai no sa mga heart no sa ilang mga establishment. So far sa subong Bombo Jai wala pa ako pinasikatan ng mga establishment kami mga design Bombo Jai. Sige Bombo Carla, madamo gid nga salamat. Bombo Jai mo inang report sa gikan sa patrol and si Bombo Carla may dakasyon para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Sa overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Madamo gid nga
salamat kay Bombo Carla May Defensor sa mga balita nga natipon sang patrol. 9 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi. Ginakulabos na kita sang oras mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon sini nga gabi sa mga nagapamati sa 630 kHz subong mas mga nagatutok no sa aton nga Facebook Live. Kaya Sir Roland Canso no maayong gabi kaga stay safe gid kita tanan. Magabalik luwat buwas sa aga ang Bombo Radio para sa aton nga mga public affairs program. Iningin nyo nangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kHz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are
are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS,